Source of news and information. Paradyo Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalikad sa taknan sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Sod to Diri sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Disyembre 29, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining New Year's Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year! Tatlo na lang kadlaw kag bagong tuig na. Sa gihapon ini mo lang ganimong kurman Bombot Shama Blanco Hovera. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. More power Iloilo sarang nga makapasaka sang kaso sa sinuman nga makaguba sang linya sang kuryente bangod sa palupok. Mga kapulisan sa syudad nagapabilin sa gihapon nga naka-high alert status kasunod sa nagahilapit sini iyang pagsugalaw naton sa bagong tuig. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, mga traffic enforcer dapat visible sa dalanon. Subong holiday season, pila sa ila wala sa area nga kun sa din ini silang naka-deploy. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, temporary stalls na tigayon nga maklear sa dalan diri sa La Paz. One-way nga dalan mahimo nga mangin two-way na pananglitan matapos na ang clearing operations. Samtang siniginamang aga ang isa ka government employee nga nabungguan bla no sa may distrito sang Molo. Aton sininga kumusta niya sininga latest medical bulletin sa aton sininga mga kasimanwa. Sa mga kauturan ta, nagapanumdum kita sa liwat nga maghalong gid kamo sa mga kauturan naton nga mga driver, pampubliko man o kon pribado sininga salakyan, doble halong gid. Sa aton sininga mga kasimanwa sa mga utod ta naman iya nga may mga ginatapos-tapos pa nga mga transaksyon or may mga baralaklon pa sa mga baralaklan diri sa bahin sang syudad sa Iloilo. Maghalong man kita, magtabok kita, pasiguradohon aton nga antes magtabok, maglantaw ginanay sa wala kag sa to, kay kon kaysa bangod sa nga kalaka-laka man iya sa nga numero sa mga salakyan nga naga-traverse diri sa mga mayor nga dalanon sang syudad. Ang iban sining mga kauturan aton nga mga driver medyo mapadasig-dasig man sining ilang pagpadalagan. Sa mga driver nga nagapamati dira subong ti ano lang takbong pogi lang bla kon pagatawgon para nga mapahilayo kita sa naman nga disgrasya sa dalanon. Oras 46 minutos ang nakaligad sa takna sining alas 11. Samtang check naman naton ang mga nagapanguna dalaguan karon nga mga balita nasyonal. Una kita diri sa listahan sa gin-certify, gin-aprobahan sa Department of Trade and Industry nga mga palupok, mga fireworks. Ang iban sini antes pa man ni abanwagin pagwa na sambitan sini karon nga listahan, may pipila na ka mga nakumpiskar ang aton sini magkatapo sa DTI, Bureau of Fire Protection kag PNP sa ila sini iyang joint operation man sa pagparigayon sa inspection sa mga panaligyaan sa palupok kagud mapasigurado nga wala sa palusot, wala sa mga illegal nga mga firecrackers, fireworks nga sarang nga mabaligya sa mga tiendahan, sa mga stalls nga gin partiniser, gin panugutan nga ini sila ang makabaligya kag makapwesto.
Subong iya mga biyan may ara sang ginpagwa sining mga listahan dire nga sertipikado no sang Department of Trade and Industry nga kung sa diin may ara sang Philippine Standard Quality Mark no iya ining Philippine Standard Quality Mark o kon PSQ mark maiya ini sang DTI Bureau of the Philippines Standards mga biyan no posible sa landigan ang DTI BPS Certified Fireworks sa mga petsa Disyembre 26 no tuig 2025 dira kamo no sarang nga makakita may link karon i-share man nato ng link diri banwa but for the moment no ang DTI diri nagpalinton nga dapat mangin mahinalungon kag sundon gid ang directions now sa pagsindi sining mga fireworks, mga firecrackers now kag hindi gid magmatumato no basahon gid ang direksyon sa munang importansya sa directions sa aton sining mga kauturan kay imbis karon niya base kon fireworks blana naghimo sa iya karon niya banwa nga higante sining palupok sumigabong gulpe ti posible gid nga makahalit makatugas ang halit sa imo sini isig kaparyo. Gani, pahanumdom sa Department of Trade and Industry nga basahon, no? Unahon nga pangitaon dire ang product standard quality, ang certification nga iyaman sa DTI, no? May ara sa PS quality mark sa aton sini karon nga mga taga-palamati. Ikaduha, amo ang pagbasa sa directions kung paano gamiton, kung paano i-activate ining firecrackers or fireworks kag hindi iya basta-basta nga sindihan lamang manwa no, sa aton sining mga kabumbo. Dugang pa sa aton sining otoridad nga pasiguraduhon man nga sa tion sa pagsugalaw sa magutuig ang aton sining mga bintana, ang aton sining iyang mga ganhaan or puwerta abi ang sarado kay para nga hindi kita matalangan sang palupok no, sa aton sining mga kauturan. Kung gusto gid niya magpalupok no, sa mga firecrackers bisan na fireworks lang, magamit sang malaba nga stick sugpunan ini sang kalamanan sining nga ginanobla ginagamit inang mosquito coil na wala bumbo Chris no? May laba sila nga stick ang mosquito coil utod sang mosquito coil nga siguro mga 3 inches sa aton sino magkabumbo kung tinagabaga ina ihigot sa kahoy nga malaba no? Amo nang isa sa mga pamaagiman nga makalikaw kita nga tuman kalapit ang distansya sa palupok nga para in kaso por kaso no kon magreminta or whatsoever ang matabo sila draabi way tama na pangayo ilayo iyang distansya ni mos palupok no magamit sang stick sa pagsindi magsuksok sang mga maong kag daw medyo madro damol sinibla no nga sahi sang bayo para nga hindi madali-dali nga tapikan sang bagaw kung kalayo dira sa aton sining mga kabumbo mas pakamayuhon man nga magsuksok sang sapatos sa baylo nga tsinilas kag kung mayara kamo dira sang proteksyon sa mata, goggles or inyo sini lang nga mga antipara dira nga clear hindi iya shades kiti gabi na shades ka pa imo ya bumbo Kristo masalaan ka patokron imo iya nga kung ano dira banwa di ba sa aton sining nga nga mga kauturan kay ini kabahin gid lamang sa palinton sa aton sining otoridad kag para nga masecure mo man ang imo sini ang ikayong lawas sa palabuton sini nga pagsugalaw sang bagong tuig sa aton sini karon nga mga kabumbo. Di kag ang iban pagid sini labing importante nga ginaliwat-liwat gid remind sang Bombo Radio now nga kon magpadulong sa iban sini nga lugar
o sa tungang gabi, 10 oras ang kagahon, or kung basta mag-travel ka, siguraduhon mo gid nga wala ikaw nakainom sa makahulubog sining ilimnon. Hindi impluensyado sa makahulubog sining ilimnon ang imo sining nga lawas. Hilabi na gid illegal nga droga. Kag ginapakamayo man sa aton sining otoridad nga mag-set sang isa iya ka lugar para iya sa community fireworks sa display. Isa ka lugar nga malayo iya sa mga pamalay, malayo sa mga posible maagsikan, sa mga palupok, baga, sa fireworks, so on and so forth, para nga mapasiguro naton nga safety kita tanan sa sining pagsugalaw naton sa bagong tuig 2026. Hindi anay pinadayaw, hindi anay magpinasikat, hindi anay sinibanwa magpauna sa pagkatikalon. Kayang iban sinibanwa, sobra nga sugid bla. Kaptan kong kabara pre, pag sindi ko, nahulat ko pa na iya nga do, lapit na lang maubos blang pabilo, kagamong paghaboy. Ang mga palupok na nga or mga fireworks na nga nagalupok sa babaw kag nagahimo sang manami sini nga mga lights na why na yan ang sangat-sangata? Ginakaptan ko na lang na yan. Likawan na yung mga kasubong sina. Isa pagin banwa, no? Likawan ang pagsindi sang palupok, no? Mga triangulo ni bla, kag ihaboy sa tunga sang dalan. Sa may area sang mulo, may ara dira, masami nga nagaklenabo. No, diri ba sa may area sang Tansa Bonifacio. May pipila dira ka mga utod kita, no? Nga ang ila sini palupok posible triangulo kon pikulo. Ang pikulo isa ini sa mga ginadumili nga sahi sa firecrackers, yang pamangkot sa diini sila nagabakal, sa diini sila nagakuha. Ang lain pa sina kay pagsindi nila iaboy nila sa dalan. Ti may mga salakyan pa nga nagalalabay. Ti mayo lang kung kaysa ang paghaboy sang pikulo, layo pa, maglupok na. Ti paano abi karon kung lapit-lapit na lumupok, tapos makibot ang driver, tursihon niya kung diin yung direksyon, makatugas ang disgrasya. Ti mabalik mo pa na sa mga mahilig maghaboy-haboy isang palupok sa dalan, nga ginagyan sang or busy streets, nga ginagyan sang mga di pampasayro kag pribado sining salakyan. Dapat ang aton sini iyang punong barangay, ang mga barangay official nagakadapat ni maglibot kag subong man magpalinton sa ila sining mga pumuluyo, partikularmente mga kabarangayan nga yara sa kilid sa mayor nga dalan nga ginagyan sang mga pribado kag di pampasayro sining salakyan. Pang tukbilan nyo dira ang masami kag mga tunto pasaway nga mga pumuluyo nyo. Nga hindi pag-ihaboy ang palupok sa tunga sang dalan, hilabi pa kung may nagalabay, no? Nga mga di pampasayro nga salakyan. Kung hindi gid mapaiway nga amo sinang nandan, no? Ti mas mayo pa pagsindi, itimuon niya na lang. Kung tama na gid ka la, kung tama na gid ka sabad, tama na gid ka perwisyo, bimla sa aton sini nga mga kabumbo. Pero muna, seriously speaking, nagapilar kita sa mga kultura naton, hilabi pa sa mga barangay nga malapit sa mga mayor nga dalanon, nga hindi magaboy sang palupok sa dalan. Kay tiyan mo na bla, hindi mo na kung kisa kung ang driver hindi makaprikatar, makibot, no? Pagsigabong, matursiya pawala, may bungguan siya, patursiya tuo-tuo, may salakayon siya. Mga mo sina nga senaryo, hindi ta na paghulaton, kag hambalon, nga dapat mag-andam kita sa mga kasubong sini, kunti sa labing temprano nga tsimpo sa subong palangadaan ang mga posibilidades nga sarang ina matabo, likawan na naton pinaagi sa pagsaway. Kung hindi man masaway, kita mismo, kaugalingon naton, no, disiplinahon naton, nga hindi magpalupok sa kasubong sina nga estilo, nga pagsindi, ihaboy sa tunga sa nga dalan. Kung hindi lang abi sini iya pribado nga salakyan, paano abi karon kung nagasinggol nga motorsiklo? Kung ang mga kultura naton nga nagabisiklita, ti kunti naligban kita ton
sa aton sini nga mga tagpalamati. Ang maligban sini hindi ang kay nagpalupok kay ti simpre kung makita iya nga may nalukpan na sa hinaboya, manago lang ni siya, madagan lang ni tudo-tudo, manghurumbot mo lang ni ka habol sining duwa na kabulan nga way malabhan. Ang dako diri nga maligban, ang posible nga malukpan, mapilasan, mabalian kung madisgrasya sa pagmaniyo sa iya sining nga salakyan, magastuhan sa ospital, pero ang culprit hindi mo na simpre makita nalagyo na to mo. Gani, pilar naton sa mga kultura naton sa liwat, hindi na magpalupok sang kasubong sini nga pagsindi, ihaboy na yon sa dalan, nga kung sa diin, may mga nagalabay dira nga pribado, pampubliko nga salakyan, nagamotorsiklo single, tricycle man ina, e-bike man ina, e-trike man ina, o kung bisa naga-single lamang nga bisikleta. Delikado. Dugang sini nga mga balita kag impormasyon barikanta sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa Bomboaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, Ito sigurado- ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, sa 29 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa atin pong New Year's Countdown. 3 araw na lamang po bago ang pagsalubong ng taong 2026. Sa ating mga headlines, naantalang pagpirma sa 2026 budget, wala raw epekto sa ekonomiya ng bansa. Ang enrolled 2026 National Budget Bill ay bukas sa pagsusuri ng mga mambabatas matapos ang Bicameral Conference Committee report. Pagbabantay naman sa implementasyon ng 2026 budget, sunod na hamon matapos lagdaan ang bicameral report ayon kay Senator Panfilo Lacson. Samantala, 248 milyon na halaga ng na-recover na mga sangkot doon sa issue ng flood control anomalies na mga na-recover na pera ay pinoproseso na at yan ay kaugnay pa rin ng patuloy na kampanya laban sa katiwalian. Sa international news naman, ang Trump-Zelensky bilateral meeting nakagawa ng maraming progreso para mawaksan na ang Ukraine-Russia war. Samantala, ang Chinese military naman magsasagawa ng joint military drills sa palibot ng Taiwan simula bukas.
Sa ating balitang palagkasan ng NBA ay pinag-aaralan na ang ipapataw na parusa kina Alvarado at Williams matapos na magsuntukan ng mga ito dyan sa hardcourt. Ang Warriors naman tinalo ng Raptors sa overtime game. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kampante si Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian na walang magiging epekto sa ekonomiya ng bansa ang ilang araw na pagkaantala sa pagpirma ng 2026 national budget. Ayon nga kay Senator Gatchalian, kadalasang walang gaanong mahalagang government activity bago pa man mag-Enero 5 ng bawat taon dahil pare-parehong holiday ang mga unang araw ng pagpasok ng bagong taon. Tiyak niya na napapanahon pa rin ang pagpirma ng budget matapos na makapag-aral ng husto ang panig nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bago ganap na lagdaan ang panukalang batas. Unang pinirmahan ng Bicameral Conference Committee nitong nakalipas na araw ang kanilang committee report para sa 2026 General Appropriations Bill at ngayong araw naman ang nakatakdang pag-ratify ng Senado at ng Kamara. Matapos nito ay saka pa lamang may papadala sa Palasyo Malacanang ang bersyon ng ratified enrolled bill para naman tuluyang pirmahan ng Chief Executive. Kasabay nito ay kampante rin si Gatchalian na walang mabivito si Pangulong Marcos sa mga probisyon ng final 2026 budget version. Aniya, mahigpit ang naging koordinasyon sa pagitan ng Kongreso at ng Executive Department sa kabuuan ng pagbusisi sa pambansang pondo at tiyak na pabor ang palasyo sa nilalaman ng panukalang pondo sa taong 2026. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. January 1 is a holiday, January 2 is a holiday. So wala naman significant government activity, no? So in other words, walang bagong i-construct o walang bagong magiging programa dahil holiday. So dahil madidelay siya ng 5 days, hindi ko nakikitang magiging significant impact sa ating ekonomiya dahil holiday naman yung 2 days. Pero confident naman kami na walang mabibito dito dahil bahagi yan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Una nang sinabi ng Palasyo Malacanang na posible na sa unang linggo ng Enero mapirmahan ang budget dahil pag-aaralan pa ni Pangulong Marcos ang laman ng naturang budget bill kapag tuluyan na itong naipasakamay ng Kongreso. Kasunod nga po ng paglagda ng parehong mga leader ng Senado at Kamara de Representantes sa Bicameral Conference Committee report sa 6.793 trillion pesos na pondo para sa susunod na taon. Inihayag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ng pagbabantay sa implementasyon ng pondo ang susunod na hamon ngayon sa publiko. Sa isang statement, sinabi ni Senator Lacson na dapat mapanatili ang parehong pagiging mapagmatsyag na ipinakita ng publiko sa pangunguna ng simbahang Katolika, iba pang mga religious groups at civil society organizations sa pagbabantay sa implementasyon ng pondo para sa taong 2026. Anya dapat na huwag magpakampante dahil ang 2026 budget anya ang magpapakita kung mayroon ngang reforma sa gobyerno at sa ating bansa. Sa hiwalay na panayam, sinabi ng senador na dapat tayong matuto mula sa mga aral mula sa korupsyon sa pondo noong 2025 at sa mga nakalipas pang taon. Ngayong araw nga po ng Lunes, nakatakdang ratipikahan ang BICAM report sa 2026 budget at ang kopya naman ng pinalabersyon nito ay ipapadala sa Malacanang para sa paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa dagdag pa nating balita, kuha tayo ng pag-uulat mula sa ating news team. Itong Enrolled 2026 National Budget Bill ay bukas na raw para sa pagsusuri ng mga mambabatas matapos na yan ay lagdaan ng Bicameral Conference Committee members at itinuturing na People's-Centered National Budget. May sinasagawa rin ka mga kabombo na memorial service para sa dating mambabatas na si Romeo Acop at yan ay ginagawa dyan sa Kamara de Representantes. Alamin natin mga update mula sa Batasan Complex, si Bombo Anali Soberano.
Nilagdaan na nga ng Bicameral Conference Committee ang committee report na nagkakasundo sa probisyon ng House Bill number 4058 o ang General Appropriations Bill. Ang enrolled bill ay naglalaan ng humigit kumulang 6.7 trillion para gastusin ng gobyerno para sa fiscal year 2026. Pinangunahan ito ni House Appropriations Committee Chairman at Nueva Ecija Representative Micaela Sonsing. Binigyang diin ni Sonsing na ang 2026 budget ay people-centered budget dahil binigyang prioridad ang pangangailangan ng taong bayan. Dagdag pa ni Sonsing, maaari na ring suriin ng mga mambabatas ng Kamara at Senado ang reconciled at enrolled 2026 General Appropriations Bill ilang oras matapos lagdaan ng Bicameral Conference Committee. Anya, ipamamahagi na sa mga miyembro ng Kongreso ang Volumes 1, 1A, 1B, 1C at Volume 2 ng General Appropriations Bill upang magkaroon na sila ng panahon busisiin ang probisyon bago ang ratifikasyon mamayang hapon. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa matagal na panahon na ipamahagi ang buong digital na kopya ng General Appropriations Bill sa mga mambabatas bago ang ratifikasyon. Pakinggan natin si Representative Micaela Swansing. To make sure that the disagreeing provisions are discussed and we left no stone unturned. We made sure to show to the public exactly how every peso of the Filipino people's taxpayers' money is allocated in the budget. So I would like to once again thank the BICAM conferees, both on the part of the House and the Senate, for all the hard work, for the many, many hours, many days put into the crafting of this budget. And ang amin pong masasabi sa ating mga kababayan, ito pong budget na ito ay talagang pinaghirapan na buuin ng Kongreso at ng Senado at ginawa po namin ang lahat para ito po ay maging transparent, accountable, siguraduhin po na ito ay tunay na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan at higit po sa lahat. Ginawa po namin ang lahat para po siguraduhin na ang ating pong budget para sa taong 2026 ay tunay na mapagkakatiwalaan ng ating mga kababayan. Sa panig naman ni Senate Finance Committee Chairman Senator Sherwin Gatchalian, dumaan sa masusing proseso ang panukalang budget na binubuo ng humigit kumulang 4,300 pages. Kabilang ang mga annex na anya ay binasa ng 5 beses. Idinagdag pa niya na ilalathala ang dokumento sa transparency portal ng Senado at Kamara matapos ang ratifikasyon. Pakinggan natin si Senator Sherwin Gatchalian. Napakahalaga po sa pagpapaunlad po ng ating bansa at pagpapaunlad po ng ating ekonomiya. At sa ganun rin, kaya isa rin po dahilan kaya ho naantala. No? Actually, first time ho na nagkaroon ng BICAM na after Christmas. Alam ko ho, si Senator Loren, ito expert sa finance, matagal ho naging finance chairman. Sa alam ko, first time yata nagkaroon ng permahan at ratification na after Christmas. No? Dahil nga ho, maraming adjustments na ginawa para po maging mas transparent, mas klaro, mas naintindihan po ng taong bayan yung pagbabalangkas ho natin ng ating pambansang budget. At ito naman po ay ginawa ho natin dahil gusto ho natin maibalik ang tiwala ng taong bayan sa ating pamahalaan. No? Kasama po ang lehislatura, kasama po ang ehekutibo, sama-sama ho tayo para maibalik ho natin yung tiwala ng taong bayan at mag-uumpisa ho yan sa maayos at transparent na pagbabalangkas po ng ating budget. Samantala, pinangunahan ngayon ni House Speaker Bogie D. III ang isang necrological service bilang paggunita sa yumaong Antipolo City 2nd District Representative Romeo Acop. Sa kanyang eulogy, inilarawan ni Speaker D.C. Acop bilang isang mambabatas na may integridad, malinaw na paninindigan at taus-pusong paglilingkod sa bayan. Anya, hindi naghahanap ng atensyon si Acop, ngunit ramdam ang kanyang presensya at tapang sa mga mahalagang usapin. Binigyang diin ni Speaker na ang serbisyo ni Acop ay nakaugat sa konsensya, malasakit sa mamamayan, hindi sa pagkilala o kapangyarihan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni House Speaker Bogie D. III. Malinaw ang kanyang paninindigan. He did not seek attention, but his presence was always felt. In moments that required courage, he stood firm.
guided not by convenience, but by conscience. Throughout his years of service, his integrity never wavered. He served not for recognition, but for the people he believed in. Sa bawat tanong na kanyang tinatanong, sa bawat desisyon ng kanyang tinindigan, ramdam ang kanyang malasakit at sense of responsibility. He reminded us that public service at its best, it's about honesty, humility, and doing what is right even when it is difficult. Samantala, Bombo Dennis, bukod kay Speaker D, nagbigay din ng eulogy sina Deputy Speaker Ronnie Puno, Representative Benny Abante, sina dating Congressman Stephen Caraps Paduano, Robert Ace Barbers at Honorable Dan Fernandez at itong si Honorable Leopoldo Batawil. Alas 2 din mamaya, Bombo Dennis, magsisimula ang sesyon dito sa Kamara. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, pumalo na po sa 248 million pesos ang halaga ng perang na-recover ng pamahalaan mula sa mga umaming nakatanggap ng kickbacks mula sa maanumalyang flood control projects. Kabilang na dito ang bank account ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo na naglalaban ng 7 million pesos na kanyang isinauli noong buwan ng Nobyembre. Subalit kasalukuyan itong naka-freeze kasunod na rin ng hiling ng Anti-Money Laundering Council na i-freeze ito. Matatandaan, nakaladkad ang pangalan ni Bernardo bilang nagbibigay umano ng mga komisyon sa mga kampo ni na Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, dating Senator Bong Revilla, dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldico at dating Caloocan Representative Mitch Cahayon na itinatanggi naman ng mga nabanggit na kongresista at dating mambabatas. Mula po yan sa flood control projects. Isa rin umano si Bernardo sa nag-request ng nasa 25% na kickbacks. Isinauli rin ni dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara ang nasa 110 million pesos at 71 million pesos sa Department of Justice bilang parte ng kanyang pangako na pagbabalik ng perang kanyang natanggap bilang kickback sa kanyang aplikasyon para maging state witness. Samantala, ngayong Disyembre naman, isinauli na ni dating Department of Public Works and Highways National Capital Region Regional Director Gerald Opolencia ang mahigit 40 million pesos sa Department of Justice. Bilang parte rin ito ng kanyang commitment na ibalik ang kabuang 150 million pesos na inamin niyang nakuha umano mula sa pondo para sa mga proyekto sa Metro Manila nang siya ay nanungkulan bilang direktor. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nanindigan si Senate Finance Committee Chairman Senator Sherwin Gatchalian na gagamitin pa sa mga susunod na budget deliberations ang mga reforma na ipinatupad at sinunod sa pagbalangkas ng 2026 national budget. Pangunahin dito ang live streaming sa mga deliberasyon ng bicameral conference na unang pagkakataon ho na nangyari sa kasaysayan ng ating bansa. Ayon kay Gatchalian, ang pagsasapubliko ng bicameral conference committee meetings ay salig yan sa Senate resolution na itinulak ni Senate President Vicente Tito Soto III. Bagay na sinusundan din ng iba pang mambabatas at maaaring isakatuparan sa mga susunod na taon. Kabilang din dito mga kabombo ang pag-upload sa mga dokumento na nakapaloob sa pambansang pondo at lahat ng nilalaman ng pondo ay isa sa publiko. Ayon pa kay Gatchalian, kailangang matiyak na ang pag-upload na ito ay maiintindihan ng lahat ng mga nakakabasa nito para naman sa maging yung usaping teknikal hanggang sa mga paliwanag ukol sa nilalaman ng naturang mga dokumento. Kailangan din na matiyak na ang mga dokumento ay machine readable para naman sa madalian na pag-access at maiintindihan lalo na ng mga
analyst, mga kritiko at ng publiko. Nais din na may sa publiko ng senador ang bawat ahensya ng pamahalaan ay mai-upload ng kanilang panig ang panukalang pondo at proyekto upang maaaring ikumpara ng publiko ang nilalaman nito at ang inaprubahan ng Kongreso. Lahat ng paraan ng accountability at transparency na maaaring sundin para naman sa budget deliberations ay maaari umanong isa katuparan ayon pa kay Gatchalian. At kinakailangan din na sundin at ipatupad upang masiguro na bukas at malinis ang naaprobahang pondo ng Pilipinas kada taon. Inaasahan naman po ng Bangko Sentral ng Pilipinas na maitatala ang inflation sa Disyembre ng taong kasalukuyan sa pagitan niya ng 1.2 o kaya naman 2%. Ang inflation sa nasabing buwan ay maaaring pangunahin pong mag-ambag dito ang pagtaas ng halaga ng mga pangunahing pagkain, bunsod ng nagpapatuloy pa ring epekto ng masamang panahon at malakas na demand tuwing Kapaskuhan. Gayon din ang pagtaas ng presyo ng LPG o liquefied petroleum gas at gayon din po yung gasolina. Maaring maibsan ang mga ito ng mas mababang singil sa kuryente sa mga lugar na siniserbisyohan ng Meralco at ng bumababang presyo ng kerosene at diesel. Patuloy namang susubaybayan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga kaganapang lokal at pandaigdigan na may epekto sa inflation at paglago ng ating ekonomiya alinsunod yan sa patakarang ng pananalapi na nakasandig sa datos ng naturang Central Bank. Muna tayo ng karagdagan report mula sa ating news team. Ito ang Philippine National Police patuloy naman mga kabombo ang pagpapalakas ng kanilang mga isinasagawang inspeksyon laban doon sa mga nagmamanufacture ng mga paputok na iligal. At ilang araw yan bago pa man ang pagsalubong sa bagong taon. Alamin natin ang mga kaganapan sa tinutukang balita ni Bombo Bea Pinisa. Tuloy-tuloy pa rin ang pagsasagawa ng Philippine National Police sa mga physical inspection at maging mga cyber patrolling laban yan sa mga illegal at hindi otorisadong pagbebenta ng pyrotechnics online. Ayon kay Philippine National Police spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo, hindi pa man bisperas ang salubong ay marami nang naitalang insidente na may kaugnayan sa paggamit ng mga paputok ng publiko. Kaya naman bilang iba yung pag-iingat ay tiniyak ng Philippine National Police na magpapatuloy ang kanilang mga operasyon habang papalapit ang salubong ng bagong taon. Mapapansin natin na naging proactive ang Philippine National Police kaugnay ng physical inspections at saka online selling na ginagawa ng Philippine National Police. Nakikita natin sa mga news lumalabas na binabiolate ang mga kababayan natin bagamat wala pa yung firecracker zone o pagpaputok po sa New Year, may mga na-aksidente na po sila sapagkat sila ng pagpaputok doon po sa mga hindi designated. Nanawagan naman ang pambansang pulisya sa publiko na bagamat legal ang mga ginagamit nilang mga uri ng pyrotechnics, kung ginamit naman ito sa hindi designated na fireworks area, ay posible pa rin makasuhan ng mga maaktuhang lalabag dito. Mahigpit na ipinaiiral na kasi sa mga lokal na pamahalaan ang pagsunod sa mga designated firecracker zone upang matiyak na magiging tama at hindi magiging mitsa ng sakuna ang paggamit ng mga paputok bilang pailaw at pampaingay sa mismong araw ng bagong taon. Nananawagan ang Philippine National Police sa ating mga kababayan na nais magpaputok na bagamat sila ay gumagamit ng mga legal na mga paputok. Pero kung ito naman ay hindi nasa designated area, ito po ay sila po ay maaari makasuhan. Samantala, tiniyak rin ni Anti-Cybercrime Group Acting Director Police Brigadier General Wilson Asueta na magpapatuloy din ang kanilang mga monitoring online para matiyak na hindi sasamantalahin ng ilan ang pagbebenta ng mga paputok. Anya, legal man ang mga ibinibenta ay mananatiling illegal sa ilalim ng batas ang pagbebenta ng ganitong mga produkto sa social media platforms. Kapag ani nakitaan ng malalang paglabag, ay hindi rin mag-aatubiling magsagawa ng entrapment operations ang Anti-Cybercrime Group at arestuhin ang mga mahuhuli. Yes, continuous ang ating cyber patrolling. So pag ito ay nagip, ito ay magkakaroon tayo ng mga operation dito through entrapment operation. Kung ito ay makuha natin, so of course, we will arrest them. So regardless na ito ay may consent sa kanilang mga magulang na paggamit ito o yung mga basta hindi authorized, huli natin. Sa ngayon, batay sa mga bagong datos ng Department of Health ay pumalo na sa higit 100 ang mga naitatalang sugatan dahil sa paggamit ng paputok simula ng Disyembre 21 hanggang sa kasalukuyan. Karamihan naman sa mga naitala ay mula sa National Capital Region na pawang pinakamaraming natamo
ang mga kabataan habang sa datos naman ng pambansang pulisya, nadagdagan na ng isang nasawi dahil sa ligaw na bala na naitala naman sa Tondo, Maynila at maging sa Pampanga. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ipinagmalaki ni US President Donald Trump na nakagawa ng maraming progreso ang pulong nila ni Ukraine President Volodymyr Zelensky sa Florida nitong araw ng Linggo, local time. Sa pagharap ng dalawa sa isang press conference matapos ang bilateral talks, kapwa inilarawan ng dalawang leader ang kanilang pulong bilang mahusay at kahanga-hanga at kapwa positibo ang dalawa na malapit nang maabot ang naturang peace plan. Pinasalamatan din ni Trump ang mga US official na nanguna sa negosasyon para sa peace plan sa Ukraine. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni US President Donald Trump. Our meeting was excellent. We covered, somebody would say 95%. I don't know what percent, but we have made a lot of progress on ending that war, which is really certainly the most deadly war since World War II, probably the biggest war since World War II. So I just want to say we've done very well. We've had discussions on just about every subject, and that includes with President Putin before. And we went into great detail, and we likewise went into great detail. Ayon naman kay Zelensky, nasa 70% ng 20-point peace plan na ipinanukala ng Amerika ang napagkasunduan at 100% ang napagkasunduan naman pagdating sa security guarantees. Subalit, sinabi naman ni Trump na malapit pa lamang sa 95% ang napagkasunduan sa security guarantees para sa Ukraine. Saad pa ni Zelensky, mahalaga ang security guarantees para makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine. Ibinahagi rin ng Ukrainian President na nakatakdang makipagkita ang negotiator team ng Ukraine sa European leaders kabilang ang North Atlantic Treaty Organization o NATO sa mga susunod na linggo para isapinal ang lahat ng napag-usapan sa peace plan. Sa huli, iginiit ni Zelensky na handa ang Ukraine para sa pagkamit ng kapayapaan. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Ukraine President Volodymyr Zelensky. We discussed all the aspects of the peace framework, which includes, and we have great achievements, 20-point peace plan, 90% agreed, and US-Ukraine security guarantees, 100% agreed. US-Europe-Ukraine security guarantees, almost agreed. Military dimension, 100% agreed. Prosperity plan being finalized, and we also discussed the sequencing of the following actions. And we agree that security guarantees is the key milestone in achieving lasting peace, and our teams will continue working. And Ukraine is ready for peace. And once again, would like to thank President Trump for a warm welcome and substantial discussion. Thank you, Mr. President. Sa kabila naman ng mga nakamit na progreso sa pag-uusap ni Trump at Zelensky, inamin ni Trump na may isa o dalawa pang usapin na nananatiling hindi naresolba. Una ay ang demand ni Russian President Vladimir Putin sa Ukraine na ipasakamay ang mahigit 25% ng Eastern Donetsk region na hindi pa nauukupa ng Russia. At ikalawa, ang isyu sa pinakamalaking nuclear power plant malapit sa Zaporizhia na kasalukuyang nasa ilalim ng kontrol ng Russia. Ayon pa kay Trump, sa ilalim ng US peace plan, papatakbuhin ito ng US, Ukraine kasama ang Russia at pare-parehong makikinabang dito. Subalit tinututulan ni Zelensky ang anumang commercial involvement ng Russia. Nagkaroon din ng pag-uusap sina Trump at Putin sa telepono sa loob yan na mahigit 2 oras bago ang bilateral talks nila ni Zelensky. Sa pakikipag-usap naman ni Trump kay Putin, nangakoan niya ang Russian leader na tutulong sila sa muling pagbangon ng Ukraine kapag natapos na ang gyera. Anya, nais ng Russia na magtagumpay ang Ukraine. Tinukoy naman ni Trump ang mga tulong na ibibigay ng Russia, kabilang na dito ang pagsusupply ng kuryente sa mababang presyo. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, maglulunsad ang Chinese military ng joint military drills sa palibot ng Taiwan simula bukas. Ito ay bilang mahigpit na babala umano laban sa external interference forces kasunod ng napaulat na arms sale ng Amerika sa Taiwan na inaangkin ng China na bahagi ng kanilang teritoryo.
kung saan kabilang nga sa i-deploy ng Chinese military para sa kanilang military drills ay ang kanilang air, navy at rocket troops. Sa isang statement naman, nagbanta si Japanese Prime Minister Sanai Takahashi na posibleng makialam ang kanilang militar sakaling gumawa ng aksyon ng China laban sa Taiwan. Base nga sa tagapagsalita ng People's Liberation Army Eastern Theater Command na si Senior Colonel Shi Yi, ang military drills na may code name na Justice Mission 2025 ay isasagawa sa may Taiwan Strait at sa mga lugar sa norte, tibog, kanluran at silangan ng isla. Saad pa ni Shi na nakasentro ang mga aktibidad sa Sea-Air Combat, Readiness Patrol, Joint Seizure of Comprehensive Superiority, maging ang blockades o pagharang sa mga pangunahing daungan at deterrence sa labas ng island chain. Sa mga balita muli sa ating bansa, iniulat ng Department of Migrant Workers na wala namang Pilipino na nasaktan ng tumamang malakas na lindol sa ating kapitbahay na teritoryo dyan sa Taiwan at naitala ito nitong Sabado, Disyembre 27. Ang nga kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, wala ring napaulat na naapektuhan na trabaho ng ating mga kababayan dahil sa lindol. Nagpaabot naman ng dasal ang ahensya para sa mga naapektuhan ng naturang pagyanig sa Taiwan. Una nga rito, base sa United States Geological Survey, tumama ang magnitude 6.6 na lindol na may lokasyon dyan sa northeastern coast ng Taiwan noon pong araw ng Sabado. Ito na ang ikalawang pinakamalakas na pagyanig na tumama sa isla sa mga nakalipas na araw. Inilagay naman ng mga eksperto ang lakas ng naitalang lindol sa upgraded level na magnitude 7 kalaunan. Ito yung tumama dakong alas 11 ng gabi. At yan ay oras sa Pilipinas. Meron ho itong lalim na 73 kilometro sa may kabilugan ng Yilan County at timog kanluran ng Taipei. Sa kabutihang palad, base nga sa mga report, ay wala namang naitalang binawian ng buhay o kaya ay malaking pinsala dulot ng malakas na lindol. Samantala, lumobo pa ang mga insidente ng sunog ngayong Disyembre ng kasalukuyang taon kung hihahambing naman ito nung nakalipas na taon sa kaparehong period. Ayon kay Fire Superintendent Anthony Arroyo, ang hepe ng Public Information Service ng Bureau of Fire Protection, mahigit 1,000 o 1,074 na ang naitalang sunog ngayong buwan. Pero sa kabuuan, mula Enero 1 hanggang Disyembre 28 ay mas mababa ito ng 30% kumpara noong nakalipas na taon sa kaparehong panahon. Sa kabila naman ito, hindi umano nagpapakampante ang Bureau of Fire Protection kahit may mga nakahanda silang tauhan at plano sa pagsalubong ng darating na bagong taon. At abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ating makakapanayam ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection hinggil nga sa naturang mga development. Muna tayo ng karagdagang report mula sa ating news team. Itong grupo ng mga guro ay umaapila sa Department of Education at Department of Budget and Management para naman maipagkaloob na yung kabuang Service Recognition Incentives bago pa man magtapos ang taong 2025. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Umapila sa Department of Education at Department of Budget and Management ang grupo ng mga guro para i-release na ang kabuuan ng Service Recognition Incentive sa mga kwalipikadong teacher at education workers bago matapos ang taon. Hinimok ng grupong Alliance of Concerned Teachers ang mga ito na matiyak ang paglalabas o pagbibigay ng 20,000 pesos sa liga ng insentibo. Sa isang pahayag, binigyan din ng tagapangulo ng grupo na si Ruby Bernardo na ito'y dapat at inilaan para karagdagan mapagkukunan ng pinansyal na maaring makatulong din sana ngayong holiday season. Kung kaya't hinimok ng grupo ang Department of Education na madaliin ang internal processes para matiyak ang maayos na pag-i-issue ng insentibo. Panawagan din nila maging at pati koordinasyon sa Department of Budget and Management na mag-issue ng kinakailangang budgetary guidelines at approvals para maibsan ang delay at matiyak ang uniform implementation sa mga rehiyon at dibisyon.
Ang insentibo'y otorisado naman mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Administrative Order No. 40 noong ika-11 ng Disyembre. Kaugnay rito, magugunitang sa lungsod ng Maynila naman ay inanunsyo ni Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso ang pag-release naman sa 45 million pesos halaga ng Public Teachers Allowance. Bagamat ilang buwan na antala, positibong sinabi nito na natanggap na ng mga benepisyaryo ang naturang allowance. Halagang 4,000 piso anya ito na ipamahagi sa nasa 11,000 pampublikong guro at kwalipikadong mga empleyado. Na kami naman in our own little way ay pinagbubuti naman namin na makalikom kahit na ito'y 2024, 2025, kung ano man yan. Basta lahat yung kikilalanin ko at unti-unti natin yan. Mapang-aabot din natin. Pero masaya ako sa mga teacher ko kasi naka 4,000 sila. Kahit papaano naman, nabawasan yung obligasyon ng syudad at nakaluwag-luwag sa humigit kumulang 11,000 mga guro natin. Kaya sa mga minamahal kong guro, I love you. Paldo kayo ngayon. Kahit papaano, masaya ako para sa inyo. Mas excited ako para sa inyo. Kaya iiwasan ninyo yung mga toxic na tao at ang lakad ay chismis. Samantala, umani ng positibong reaksyon mula sa civic society groups ang promotion ng mahigit 16,000 teachers sa ilalim ng Department of Education. Nagpapakita nila ito ng pagkilala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga gurong nagsisilbi sa mga pampublikong paaralan. Ayon kay Dr. Jose Antonio Goysia, Chairman Emeritus ng grupong Filipinos Do Not Yield Movement at iba pa, malinaw anya itong tugon sa matagal ng issue patungkol sa naturang usapin. Alinsunod kasi ang pag-promote sa mga teacher sa direktiba ng Pangulo na wala umunong gurong dapat magretiro, nananatili sa entry-level na posisyon. Hindi nila maisasakatuparan din ito kung walang koordinasyon sa kaguran pinamumunuan ni Secretary Sonny Angara. Kung kaya't naniniwala niya siyang kung napapabayaan ang mga guro, hindi magiging seryoso ang pagpapatupad ng reforma sa edukasyon sa bansang Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Bast Radio Bombo! Para sa atin, 27 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. At kagaya ho ng nababanggit natin kanina, kabi-kabila ho yung naitatalang mga sunog, lalo na't papalapit yung pagsalubong sa bagong taon. Minarapat ho natin makausap sa mga sandaling ito ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection, si Fire Superintendent Anthony Arroyo. Babatiin natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Yes po, magandang hapon. Bombo Dennis at Bombo Rico at sa lahat po ng mga nakikinig at sumusubaybay sa Bombo Radio. Yes po. Unang-una, nais po naming kumustahin ang inyong holiday activities at mga paghahanda na rin dito sa nalalapit na pagsalubong sa bagong taon sa panig po ng Bureau of Fire Protection. Opo, dahil nga holiday season, kami naman po ay kabaliktaran. Kaya kami po ay mas lalong abala. At mula ng pagpasok pa lang ng Disyembre ay meron na kaming heightened alert na Code Blue. At nung last December 23 ay tinaas pa to sa Code Red, full alert status na. Sa Code Blue po ay ginawa natin yung paghahanda, yung intensified fire safety inspection, especially sa mga critical na infrastructure tulad ng mga hospital, healthcare facilities, terminal na mga bus kasi maraming uwian no sa mga probinsya, ganoon din sa mga malls, tindahan ng mga pyrotechnics at paputok at iba pang mga struktura na maraming pagtitipon. At bahagi doon ng Code Blue, we conducted fire safety education, yung trainings, drills, and public information campaigns sa mga barangay na nasa sakupan, lalo na yung mga fire-prone areas sa mga city or municipality. No, nationwide yon through our off-plan ligtas na pamayanan at ugnayan sa barangay. Kaya etong last December 23, dahil naitaas na nga po sa Code Red at walang patid po ang aming serbisyo at maaasahan niyo po full force na
ang mahigit 31,000 strong men and women from the BFP personnel assigned sa operation, no, excluding pa yung mga assigned sa opisina or mga tanggapan natin. At maasahan niyo yung mahigit 3,000 fire trucks, mahigit na 500 mga ambulances and rescue vehicle. Kasi po ang bombero ay hindi lamang sa sunog, kahit po sa other rescue services, emergency medical services, at gayon din kung kahit ano pang pwedeng mangyaring insidente o sakuna, at kahit po yung mga hazmat na operation. At mapapansin nyo, bahagi pa rin ng aming Code Red ay yung visibility sa mga pangunahing kalsada ng mga fire trucks at ambulances sa mga matataong lugar nga, at mga designated community fireworks at pyrotechnics display area. Gayon din sa mga tindahan ng mga paputok, kami po ay nakabantay doon 24 oras sa araw-araw. Okay. Superintendent, meron na po ba tayo direkta na natukoy among those fire incidents na naitalaho natin na direktang may uugnay sa mga firecrackers o yung pagpapaputok ng atin mga kababayan, o ito'y mga karaniwan na dahil sa kuryente ba o ano paman? Ano ho ang ating record so far? Sir, kung kabuuan ng Disyembre, meron tayong ulat dito na 1,135, although ang karamihan ng cause ng sunog na to ay dahil nga electrical cause. Pangalawa yung open flame, at pangatlo yung ember and spark. Pero kung titingnan natin yung insidente ng sunog na dahil sa firecracker at pyrotechnics for this month na December, no, hanggang as to date ay 7 na po sa December pa lang. So meron tayong existing ng mula January hanggang November katapusan for this year na 17. So plus 7 ay 24 total sa taong ito na hindi pa tapos, at mayroon pang remaining days ang holiday season, lalo na yung pagsalubong ng bagong taon. Ikumpara natin yan sa nakaraang taon na total of 39. So sana po ay hindi na aangat at hindi na mahigitan pa yung nangyaring insidenteng sunog na dahil sa firecracker at pyrotechnics. Okay, at ito yung hinahangad natin na huwag madagdagan in terms of figures. Ano. By the way, Superintendent, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, with your questions? Yes po. Just to follow up lamang po, aside po dun sa inyo pong monitoring dun sa mga fire incident na dulot po nitong mga paputok, meron po ba kayong mga na-monitor na mga violators din dun sa mga firecracker zone? Dahil as far as I know po, ang BFP din po yung parang nangunguna sa pagpapatupad po ng mga safety protocols doon po sa mga itinalaga pong firecracker zones. Yes po, katuwang namin ang kapulisan dyan. Sila talaga ang may mandato para i-enforce yung Republic Act 7183, yung firecracker law nga, or yung other ordinance na meron ang mga respective local government unit natin. So andyan kami para umalalay at para magtulungan sa proper disposal niyan. At sa recorded po ng kapulisan, marami na actually ang nahuli na nagbebenta ng mga illegal. Although meron tayong mga legal na paputok na pwede nating mabili sa mga authorized dealer, tulad sa mga dito sa malapit sa Metro Manila, yung Bukawi, Bulacan, sa Cebu and other talagang lehitimong nagbebenta ng authorized dealer, no. So, yun po, meron din kasi mga local government unit na totally ay pinagbabawal kahit anong legal na paputok. Siyempre, hindi natin pinag-uusapan ang illegal, pero yun nga, ang illegal talagang marami pa rin available sa mga black market, online, at kung saan-saan, no? Ang mga halimbawa niyan ay yung mahigit nga ng 0.2 gram sa explosive content, at yung fuses nga na pwedeng, or mitya, na pwedeng sumabog agad in less than 3 seconds. Kaya yun yung mga binabantayan ng kapulisan. At yun pa rin, yung mga watusi, lolo, boga, pap-pap, atomic triangle, quiton, plapla, at iba pang mas malalaking content ng higit sa 0.2 po. So, katuwang kami dyan ng kapulisan. At bahagi nga rin ng aming Code Red ay kami na po ang nag-iikot, no? Kami na po ang nagbabantay sa ating community, lalo na yung mga fire-prone area. Ay nako, sunod-sunod yung sunog yan nangyari recently. Kaya
nag-iikot kami, patuloy pa rin yung offline paalala, iwas paputok. At the same time, nakaantabay na rin yon to respond anytime. Alright. And curious lamang din po kami, nais po namin malaman kung pareho po ba yung paraan ng pag-apula po ng apoy doon sa mga karaniwang sunog lamang, doon sa sunog po sa mga lugar na may mga firecrackers o pulbura. Kasi ito pong mga firecrackers, ito po yung mga itinuturing na maliliit na bomba. So is it different po ba or pareho lang? Yes po, ang tamang approach talaga diyan pag firecracker ang involved kasi possibility nga of explosion ay lumayo agad. Yung mga natin, yung mga tao sa paligid ay lumayo agad at hayaan na sa mga eksperto kung paano ito supilin, no, ang mapinsalang sunog na pwedeng magdulot na explosion. Kami na po ang nakakaalam doon, no, unti-unti namin yan babasain sa malalayong pwesto muna hanggang tuluyan na namin itong maapula. So marami na tayong mga ganyan na mga experiences at dalubhasa na rin po ang mga nasa firefighting operation. Katuwang ang mga hindi lamang from BFP, no? Katuwang namin ang other non-government offices tulad ng mga volunteer group natin and other local government na volunteer group and barangay fire brigades. So kami naman po ang madalas nagko-command sa fireground operation kaya kami na po ang nakakaalam kung ano ang tamang approach diyan. Yes po. Alright, balik ko po kay Bombo Dennis. Panghuli na lamang ho siguro, Superintendent, para ho sa kabatiran ng ating mga kababayan, ano yung mga pangunahin na kailangan ho nilang i-consider ngayong pagsalubong sa bagong taon para kumpleto pa rin ang bilang ng mga family members and of course buo pa rin yung bilang ng mga daliri natin and everything na kinakailangan nung i-consider para maiwasan yung mga sunog at mga kalintulad po na insidente. Please go ahead po, Superintendent. Yes po, alam nyo, lalong masaya ang bagong taon kung ang bawat isa ay ligtas. Yan po ang talagang hangarin ng bawat isa, lalo na sa aming tanggapan, no? Sa kawanihan ng pamatay sunog. At alam nyo po, malaki rin ang pasasalamat namin sa tulad ng mga programa ninyo, Bombo Radio, at talagang katuwang namin sa pagpalaganap ng aming adhikain. At alam niyo naman po, ang mapinsalang sunog ay sadyang mapanira, hindi lamang sa mga ari-arian, kahit sa buhay. Totaling of 366 fatalities na kami as up to date, no? Dahil sa buong taon na sunog at umabot na sa 1,324 ang injuries na naulat sa aming fire incident. Talagang yun nga, salot sa kaunlaran, pati sa kabuhayan na ang panawagan namin hanggat maaari, wag na gumamit ng paputok at ibang pyrotechnics sa pagsalubong ng bagong taon. Kung gusto natin maingay, pwede naman yung mga alternatibo, torotot, no? O di kaya yung mga video okay, sound system, no? Magboses na bomba na lang doon sa malakas na sound system. Pero kung hindi talaga maiwasan, tangkilikin lamang yung mga legal na paputok, no? At para kumpleto yung daliri, huwag pulutin yung mga hindi na sumabog agad na mga paputok. Magantay ng mga safe time, no? Mga 10, 15 or mas safer ay 20 minutes na pwedeng lapitan ito. Pero huwag damputin, basain ng tubig at para i-properly discard na yon, no? Hindi pwedeng gagamitin na naman ng para ipasabog muli at diyan madalas nangyayari ang mga injury sa daliri. So yun po ang aming panawagan at saka yun, i-unplug yung mga Christmas light kung hindi na ginagamit, lalo na kung matulog o alis ng bahay and other electrical appliances, bantayan natin. At maging mas aktibo tayong katuwang sa pagpigil ng sunog at mainam na may sapat na kaalaman paano supilin ang nasabing mapinsalang sunog. Abangan natin ang pwedeng mangyari sa ating kapaligiran, no? Mag-imbak ng mga timba-timbang tubig o di kaya mas mainam kung may fire extinguisher sa bahay para kung talagang hindi maiwasan at napasukan ng mga paputok ay madali natin itong patayin. Kasi ang mga embers na yan, ang mga sparks na yan, maliliit lang yan pero pag napabayaan ay pwede gang maging mapinsalang sunog. Yun. With that, maraming salamat po. Unless Bombo Ever may additional tanong? Yes sir, salamat po. Binibigyan din ko rin po ang Unified 911 system. Kami po ay nasa matataong lugar, nasa pangunahing kalsada, nasa designated community fireworks sa pagsalubong ng bagong taon, gayon din sa mga tindahan ng paputok, pero kailangan pa rin namin ang tulong ninyo para tawagan kami kung meron mang kailangan kayong tulong
no, mula sa bumbero, any disaster help, kahit halimbawa hazardous material yan, or kahit emergency medical service, tawagan niyo po kami para agaran kaming makaresponde. 911 po, nationwide single emergency hotline. So madali lang po tandaan, no, para in 5 to 7 minutes makapag-dispatch siya, no, ang 911 system para makarating ang mga bumbero sa mga nangangailangan po ng aming tulong. Salamat po, Superintendent Arroyo, sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo. Magandang araw po. Yes po, at ligtas na araw muli. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Fire Superintendent Anthony Arroyo, ang Chief ng Public Information Office ng Bureau of Fire Protection at nagsisilbing tagapagsalita na rin ng naturang sangay ng ating pamahalaan. Bombo Police Report. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha tayo ng update kaugnay ho ng naitalang mga insidente ito, pinag-uusapan pa lang natin yung sunog, mag-ama mga kabombo dyan sa Pangasinan, nasunog ang sinasakyang motorsiklo matapos naman ang mga sabuga ng daladalang kwitis. Alamin natin ang naging sitwasyon at may pag-ulat dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nasunog ang sinasakyang motorsiklo ng mag-ama sa bayan ng Santa Barbara dito sa lalawigan ng Pangasinan matapos itong masabugan ng daladalang kwitis. Ito ang kinumpirma ng mga otoridad na ang insidenteng unang iniulat bilang vehicular traffic accident sa bayan ng firecracker-related incident. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Michael Datuin, ang hepe ng Santa Barbara Police Station, residente umano ang mga ito sa bayan. Lumalabas naman na bumili ang mga ito ng 100 piraso ng kwitis bago umuwi sa kanilang tahanan sa inaangkas ang mga ito sa motorsiklo. Sa hindi inaasahang pagkakataon at hindi na rin nila namalayan na habang umaandar pala ang motor ay sumasayad pala umano ang paputok sa sementadong kalsada, dahilan upang magliyab at tuluyang sumabog ang mga ito. Dahil sa pagiging sensitibo ng paputok, mabilis namang kumalat ang apoy na nagresulta sa pagkasunog ng motorsiklo. Nasunog rin ang mga paa ng mga mag-amang sakaya. Agad namang dinala ang mga ito sa pagamutan upang malapatan ng lunas. Patuloy naman ang paalala ng pulisya sa publiko na mag-ingat sa pagbili, pagdadala at paggamit ng mga paputok, lalo na sa pagbabiyahe upang maiwasan ang kaparehong insidente at sa masigurong ligtas ang lahat, lalong-lalo na ang mga bata. Yung paputok ang dahilan kasi nasunog yung kanilang nakasunog yung kanilang motor at yun nadamay yung paan dalawang nakasakay doon sa motor. Hindi to sa mga investigador natin na nagresponde, agad na mga yung sunog, pero syempre nandiyan na nasunog talaga yung motor. At the same time, may burns yung dalawang nakasakay. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Myra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, mahigit 7,000 ng mga iligal na paputok dyan sa Region 6 sa Western Visayas ang winasak ho ng mga otoridad. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Matagumpay na winasak ng Police Regional Office 6 or PRO6 sa pangunguna ni Police Brigadier General Josefino Diligan ang libu-libong nakumpiska ang illegal na firecrackers, pyrotechnic devices at improvised cannons o BOGA. Ito ay bahagi ng kanilang pinaigting na kampanya para sa kaligtasan ng publiko laban sa peligro na dala ng nasabing mga paputok. Umabot sa 7,336 na firecrackers at pyrotechnic devices at 81 na boga ang nakumpiska sa iba't ibang police units sa Western Visayas na may tinatayang kabuang halagaan na 101,861 pesos. Pinakamalaki ang bilang na nakumpiska mula sa Regional Civil Security Unit 6 na may 4,980 firecrackers, sinundan ng Iloilo City Police Office or ICPO
na may 1,254 firecrackers at isang boga at Iloilo Police Provincial Office na may 710 firecrackers at 30 na boga. Ang Aklan PPO ay may 12 na firecrackers, 37 na boga, Capiz PPO na may 13 na boga at Guimaras PPO na may 380 firecrackers. Kabilang sa mga nagkumpiska ang mga unlabeled na illegal na firecrackers tulad ng Granada, Quitis, Triangle, Lolo Thunder, Kara, Dynamite Big, Whistle Bombs at iba pang pyrotechnic devices na mapanganib sa kaligtasan ng tao. Binigyang din ng PRO6 na ang pagsira sa mga ito ay hindi lamang pagpapatupad ng batas kundi isang preventive measure upang maprotektahan ang pamilya, lalo na ang mga bata mula sa pinsalang dulot ng firecrackers. So far, successful po yung disposal natin. Confiscated, seized, surrendered firecrackers and pyrotechnic devices to include yung mga boga. So yung pag-dispose natin, andun pa rin yung mga witness natin, yung Bureau of Fire Protection, yung EOD natin kasi sila yung nag-set up ng pag-dispose. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Babae namang nagbebenta ng paputok online, abay kalabuso raw sa lalawigan ng Albay. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Legazpi. Himas rehas ngayon ang isang babae matapos ilegal na magbenta ng mga ipinagbabawal na paputok online. Ang Albay Police Provincial Office, Provincial Director Police Colonel Noel Nunez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, ang suspect ay kinilalang si alias Maria, 54 anyos at residente ng Ginubata ng kaparehong probinsya. Sa isinagawang entrapment operation ng mga otoridad, walang naipakitang permit ang suspect sa pagbebenta ng mga paputok na ibinebenta niya umano sa pamamagitan ng Facebook Messenger at personal na inihahatid sa kanyang mga parokyano. Dose-dose ng illegal na paputok at tulad na lamang ng Piccolo, Great Bawang at Papa, Budol Money at isang cellphone na pinaniniwala ang ginagamit para sa mga online na transaksyon na nakumpiska sa sospek. Maituturing ni Nunez ang operasyon bilang isang malaking tagumpay lalo na't lubhang mapanganib ang mga paputok mula sa mga illegal na nagtitinda na inaalok nila sa social media. Kasalukuyang naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 7183 o ang Firecracker Law at ang Cybercrime Prevention Act of 2012 habang nanatili siya sa kustodiya ng Ginubatan Municipal Police Station para sa wastong disposisyon. Marami po tayong mga nakuha na sa kanya na illegal na paputok. Karamihan po doon talagang masok po natin na talagang illegal na paputok. Katulad po ng Piccolo, yung tinatawag natin na Great Bawang, ayun po yung mga laman at saka 50 bucks yung mga tinatawag natin na mga illegal na paputok. Katulad na isasampo po natin may isang violation po ng RA 7183 yan at saka po yung in relation po yan doon sa Section 6 ng RA 10175 yung tinatawag natin na Cybercrime Prevention Act. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, ang Vice Chairman ng Vice Mayors League of the Philippines may panawagan kaugnay ng agarang pagpapanagot doon sa mga involved sa anomalya ng flood control. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Rojas. Nanawagan ang Vice Mayors League of the Philippines na agad panagutin ang mga opisyal at individual na sangkot sa umano'y anomalya sa proyekto ng flood control. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Honorable Arvin Losaria, National Vice Chairman ng Vice Mayors League of the Philippines, binigyang diin ito ang kahalagahan ng transparency at accountability sa mga proyekto ng gobyerno, lalo na sa mga programang may direktang epekto sa kaligtasan at kabuhayan ng mga mamamayan. Ayon sa kanya, hindi dapat hayaang malagay sa panganib ang publiko dahil sa kapabayaan o maling pamamalakad. Dagdag pa niya, mahalaga rin ang pagtutulungan ng lokal at pambansang pamahalaan upang masiguro na maipapatupad ng maayos ang mga proyekto at maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Ang ating pong guidance on how we fulfill our oversight functions on top of this at upang mabigyan buhay din po ang ating layunin para sa mas maunlad na bayan ng Pilipinas at maging malinis po ang ating hangarin to intensify our purity of intentions why we were elected in this part of
the country. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Isang beautician naman sa Bukidnon abay nanalo ng 70,000 pesos bilang regional winner ng 1-2 Panalo Part 24 ng Bombo Radio Philippines. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Malay-Balay. Malaki ang pasasalamat ng isang beautician mula Bukidnon na nabunot at nanalo ng 70,000 pesos bilang regional winner sa Grand Draw ng 1-2 Panalo Part 24 ng Bombo Radio Philippines at Star FM. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon kay Rosemary Tablason, 61 years old, residente ng Purok 9 Sugarland, Lumbo, Valencia City, Bukidnon. Labis ang kanyang kasiyahan sa pagkapanalo gamit ang urukana bilang proof of purchase. Ayon pa sa kanya, hindi nito inaasahan na nabunot ang kanyang entries dahil marami ang naghulog nito sa pag-asang makuha ang nasabing premyo. Sa hirap ng buhay na nararanasan nito sa araw-araw, ngayon nanalo na ng nasabing premyo ay gagamitin di umano ni Tablazon ang pera sa pagpapaunlad ng kanyang negosyo bilang beautician na isa sa kanyang mga pangarap. Ako si Rosemary Tablason, 61 years old, taga Purok 9, Sugarland, Lombo, Valencia City, Bukidnon. Ako ay masayang napapahayag ang aking taos-pusong pasasalamat sa pagkapanalo ng 70,000 pesos sa Grand Draw ng 1-2 Panalo Promo Part 24 ng Bombo Radio at Star FM. Ang premyong napanalunan ko ay gagamitin para additional sa aking negosyo. Maraming salamat po sa lahat ng sponsor at sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Ang panayam kay Rosemary Tablazon na regional winner sa Grand Draw ng 1-2 Panalo Part 24. Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, Bombo Cristina Gabunada, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dapat updated ka sa mga kaganapan, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kaya naman tumutok lamang sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines sa ating 32 fully digitalized AM and Star FM stations nationwide. At maaari din po itong tunghayan sa Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Luzon Region, available ang atin po mga palatuntunan sa ating mga himpilan. Diyan sa bahagi po ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa City of Pines o diyan sa Cordillera Administrative Region, Bombo Radio and Star FM Baguio. At sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Diyan pa rin po sa Maluzon area, partikular na sa may Cagayan Valley Region, maaaring yung tutukan ng Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Star Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata. Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions
have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Towards the nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year! Mga Kabomba-Caster Nation, sa atin pong New Year's Countdown, meron na lamang po tayong 3 araw bago po ang pagsalubong ng taong 2026. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. At ito ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana anda sa atensyon sa aton sining mga kabombokon mayara sa isa iya ka community area, no, or community fireworks area nga gintumod ang inyo sining mga kabaranggayan. Mas labing maayo nga dira na lang kita magpalupok or kung magpalupok man maghalong kag ipalayo sa mga matawo sining lugar, hilabi na gid kun na may mga kuryente sa inyo siniyang area. Ini kasunod sang pagpandam sang more power nga sarang mapasakaan sa kaso ang kung sino man nga posibleng maka-damage sang ila siniyang mga linya sa tiyon sa pagsugalaw sang bagong tuig nga magplastar sa mga palupok nga makatugas ang power interruption. Check ta si Bombo Hana sa iya siniyang follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Nagpaandam ang More Power Iloilo nga sarang makasuhan ang sinuman nga nagpalupok nga kung na igo diri o kon na damage ang electric lines nga ila nasakupan diri sa mga syudad sa Iloilo, Bombo Chama. Sa interview sa Bombo Radio kay Intel Tan, ang spokesperson sa More Power Iloilo, iya ginapahayag nga kaso sa o kon pagbayular sa Republic Act 11361 o kon Anti-Obstruction of Power Lines Act nga na-enact sa 2019 kung sa di nagapasiguro man ang continuous nga electricity flow sa pag-prohibit man o kon pagbawal sa mga nagakaangay nga obstructions. Lakip man diri ang mataas man nga mga nahambalan man yung mga poste, for example, and mga linya nila diri na kung sa diin na igo abe sang ining mga palupok nga ginagamit sa tiyon sang pagsugalaw sa bagong tuig ang sarang mapasakaan sang kaso. So far dili sa bahin man sang syudad sang Iloilo, halin sang pag-operate lang sang More Power, wala sang nakasuhan pa o nasampulan abi ngati na dakpan gid sa akto nga na kadamage ini sa may electric lines. Ang RE 11361 kay Firecracker Law man pinalong sa electric lines kana mention man as danger zones nga likawan man diri ang paggamit kag
kapag himuman sa kalayo malapit sa electric power lines, electric substations, kaga transformers sa iban pa nga mga electrical facilities. Kay bangod man ang ining mga fireworks at firecrackers ang pwede man makatugas ang short circuit o power outage kag ang pagumpisa man sang kalayo mismo kapin pasubong ate ang ining pagsugalos ng bagong tuig madamo man sang mga palupok nga ginabaligya and kabay pangatang ila diri nga asang more power na pangabay lamang ati gamiton ini sa mga LGU approved community fireworks display o kundi man nga mga safe and open areas na malayo sa mga linya sang kuryente. Kaya diri ang gina-engage sang more power Iloilo nga wala sang power interruption kung man sang pagsugalaw sang bagong tuig 2026 sa Bombo Chama. Diri man sa pinaagi man sa pagpaandam nila, lakit man diri ang inform naman sa mga punong barangay kag publiko kung sino man ang makakita nga naka-damage diri sang electric lines. Gilayon lamang nga i-report man sa ilang Facebook page. Ila diri nga hotline sang More Power Iloilo agad nga ma-respondihan kag maimbestigahan ang ining natabo kay ining man isa kang power interruption ang nalikawan gid kag ini man luyag man sang publiko kag more power nga sa pigon sang pagsugalaw sang bagong tuig may power interruption iya ang mga lugar bangod lamang sa ining responsable nga paggamit man sang firecrackers Bombo Cham. Igabati na itong nanging pahayag gani Angel Tan ang spokesperson sa More Power Iloilo. Actually mambuhanan upon checking man diri sa aton nga ginasundan diri sa bahin sang More Power ang aton diri nga pagpanghanda para sa bagong tuig is kumbaga hugot na as of this moment. Isa diri sa ginapaabot naton nga posible gid nga kumbaga insidente ginapreparahan naton ining mga palupok bumkana and ito diri sa ginapangabay naton sa aton nga mga konsumidor nga hindi gid magpalupok malapit sa aton ng mga linya, especially sa mga residential areas na balabambuhana. Ngati may mga times nga daan nga apisarabi ang city government may nga mga areas kung hindi pwede makapalupok ni ara. Sa gihapon pila kag mas ginapili ang magpalupok lapit abi sa ilang mga balay bangod convenient para sa ila. So hazard ini siya para sa aton nga linya diri sa bahin sa More Power plus if ever ginabi mga malapit sa ating substations mambuhana. So with this one any nga damage sa aton nga power lines nga cause sang activities such as ang paggamit sang mga firecrackers pwede ni siya ma-penalize under Anti-Obstruction of Power Lines Act o kung ining Republic Act number 11361 which is ang ginaprohibit within siya ang paghimo or perform any hazardous activities within the power line corridor which is diri sa bahin sa More Power. And with this one iyabumbuhana ang pwede pangatubangon diri duha ni siya kabagay either in case nga mag-pursue kita sang kaso and then or ngay compensation or isa pa gid diri we can pursue the case while asking for compensation in sa bombohana bangod this one iya kumbaga is damage to property and with this one it can cause power interruption sa ating mga konsumidor. So far ma'am nag-umpisa naman ng iban diri nga gamit sang palupok abi like boga or any other firecrackers man sa city. May na-record na kita nga daw nasampulan man sa warning or nakasuhan sa pareho sini nga case. Actually, mambuhana with the past few years, so far, tinlo man ang record natin with this kind of act. And recently, sa paggasug-alaw natin sang baang Christmas, wala man kita sang may na-record nga amusin na ang sitwasyon mambuhana. And hopefully, by this December 31, sa pagsug-alaw sa bagong tuig, we are hoping with the same situation man nga kumbaga ang mga tao mangin masinulundon sa kung ano ang layik of course para manadi bumbuhanan no nga malikawan nga may ara magduntad nga power interruption kay the last time sang December 24 bangod man sa ating pagpanghanda very minimal gid lamang ang ating na record ng mga power interruptions, mga single house no light gid lamang buot silingon may ara kita sang team sa gihapon nga nagabantay aside pag dira is ginabantayan naton kung ginabantayan sang aton nga mga security forces ang ining mga
substations naton agud niti mapasiguro nga wala sang kumbaga if ever may ara nagaplano or may mga nagatuyo magpalupok bala bumbuhana masaway gilayon ini sila. If ever naman may ara sang time nga wala lang siya na report abi nga like na igo abi ining alinya sang kuryente ninyo but then may someone nakakita din pwede ka palapit ang ining tagreklamo man kontra man sa nakit-an sini nga nagpalupok nga naigo ang inyong linya dira. Actually, bambuhana, bukas gid ang aton nga messenger account sa Facebook pagid. Pwede gid sila magpadala sang mensahe. Naka-plaster man dira ang aton nga hotline. Plus, mismo, ang akon nga phone number nga ni is a very open gid bambuhana. If ever, pwede gid sila mahimo mag-contact sa number nga 0908-996-9 tapos 3 ka 5 bambuhana 0908-996-9 agod niya ti gilayon nga mahatagan gilayon sang nagakaigo ang talupangod if ever miara gid man sang mga cases like this agod nga ti wala sang may magluntad nga any abing nga aksidente or any nga power interruption because sang amo sini nga mga aktibidad sa pambuhana. Na batian nangin pahayag isang spokesperson sa More Power Iloilo, Angel Tan Bombocham, kaangot ri sa pagpaandaman sang nasambit man nga electric power distributor regarding man diri sa ining paghalong sa pagpalupok this pagsugalaw sang bagong tuig 2026. Alright, Bumbuhan. Si Bombohana Mendoza anda sa Edis Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombohana Andaza. Sa aton sining mga kabombo kabay pa nga mangin considerate makita sa aton sining kaiping, sa aton sining mga neighbor, no? Nga kundi malikawan magpalupok inang insakto lang pagpalupok sa mga firecrackers kag sa safe lang pamagi, hindi na pangita sa mga kasubong nga palupok nga ginadumili, no? Mga Goodbye Philippines, no? Mga Goodbye Marites, mga dalagko lang sarang nga makahalit, no? Sa kadamaan pinagi karon sa pagtugas ang power interruption. Kag kun may masimplatan man kamo dira sa aton sining mga kabombo, gilayon kamo nga mag-report sa Facebook page sa More Power, hindi gani isa kay Miss Angel Tan para nga ti mahatagan sa nagakigo ing tulupangod ang nasambitan sini karon nga sitwasyon. 12 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Check ko naman this time balita ni Bombo Krill Miliasa. Ang aton sining mga pulis, no, naka high alert status kasunod man sa nagahilapit sining pag sugalaw naton sa bagong tuig. Masami sini banwang nga mayara sang police visibility sa palibot sang syudad sang Iloilo kag sumungman sa mga matawo sini nga area. No, katsubong naging lamang sa masami ginakatuan gidri ang destinasyon sa aton sini mga kabombo. Dira iya sa may Capitol area, sa mga lugar or bulutuan nga manami ang lights bala kag sumungman diri sa area sang Diversion Road Mandurriao. Check nato ng dugang mga balita kag impormasyon kaupod sa kay Bombo Krill Miliasa. Bombo Krill, sa report, please go ahead. Nagkapabilin sa gihapon nga naka-high alert o kung full alert status ang mga kapulisan sa siyudad ng Iloilo kasunod sa nagahilapit na naman nga pagselebrar sa New Year o bagong tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Mayor Shalomé Sanguines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office o kanang ICPO, iya din pahayag na ginapasiguro gidno sa opisina sa ICPO nga mayara sa consistent na deployment ang mga kapulisan kag mobile patrol nga nagalibot sa syudad. Sino kay Police Mayor Sanguines magluwas man sa aton nga mga kapulisan, nag-coordinate man sila sa mga barangay official sa mga barangay tanod agod nga mas madugang pagdala ang puwersa nila sa nga mga ining mga otoridad nga magbantay sa publiko kag malikawan ang anuman nga klase sang dinamo ginahinyo man sang aton nga mga kapulisan ang mga ginikanan nga hatagan gid no sang atensyon ang ilang nga mga kabataan agod nga mabantayan ang mga ini kag masiguro nga hindi maging parte sang mga grupo-grupo nga nagatugas sa mga kinagyamo diri sa siyudad sang Iloilo. Pahayag pa ni Police Major Sanguines magluwas man nga naka-standby gid ang aton nga mga kapulisan, kinahanglan sa gihapon na ang publiko magpabilin man nga disiplinado kag alerto ilabi na nga madamo gid sa mga aktibidad subong nga
nagahilapit na naman ining pag-celebrar naton sa bagong tuig. Pahayag man niya nga isa sa mga ginabantayan kag ginamonitor sa mga kapulisan ng ining mga kabataan na nagalagaw sa taga-Tibon no ilabi na kung ginabayolar na ang mga sini ang curfew for minors kay madumduman nga hasta lang 10 PM no o kung pag-start sang 10 PM sa dapat wala na sang mga minors nga nagalibot diri sa siyudad sang Iloilo apang ginhatagan nga sang tsansa sang mga otoridad nato no nga ang mga kabataan nga makalagaw kung gabi ilabi na abing madamo sa mga night activities ng mga opening mga lights no nga naga-open abi sa mga capital na different man abi nga plaza diri sa Iloilo apang dapat siguraduhon nga ining mga minor may upod nga mga ginikanan abi o kung mga guardians man para masiguro ang safety sa aton nga mga kabataan. Yari balay ito ba't ito ang naging pahayag ni Police Major Shalomé Sangriñez ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. So karon ang kapulisan nagapabilin nga still on full alert status kay ang aton naman subong nga ginapreparahan kag ginatinguhaan kag napangamuyuan nga sa gihapon mangin malinong kag matawhay or generally peaceful ang pagsugalaw naman naton niya sang nagahilapit nga pagbag-o sang tuig no pagsugalaw naton sang bagong tuig. So ang aton to nga panawagan kay sa nagligad nga mangin alerto lang kag vigilant ang tanan kag ginapasalamatan naton nga ang aton nga appeal kag pangabay sa mga ginikanan nga i-closely supervise gid kagiyahan ng ilang kabataan kag pati man mga barangay officials nga magbantay man kag magpanaway sa mga kabataan nga nagatambay-tambay nagagrupo-grupo dako gid ang bulig man no nga ang waay naman kita kang record sa mga insidente nga nag-involve sang aton nga mga kabataan o pamatanon. Pero ma'am, speaking sa aton nga mga kabataan kag pamatanon, ma'am, gina-rescue naton ini sila ma'am since nagapatuman pa japon kita ka curfew nga hasta lang di ba ma'am 10 PM. So how about ma'am ang mga pamatanon abi nga nagagwa man since may mga okasyon, may mga sali-sali man ding aktibidad sa gwa ma'am. Padayon ina ang aton nga rescue operations but may mga exemption ina kay titiyon sang Paskwa kuno po nila ilagi ni kanan kag pila ka guardians ginakonsiderahan gid na no ang aton malang tutok sila dira is kun nakita tablang mga kabataan parariho sila puro mga minor de edad nagatinambay-tambay maobserbaran ta nga daw may mga ginahulat kag ginasuspitsuhan naton nga magabantay man sang iban nga grupo para nga magbalos, magtugas ang gamo o kon mang tripping. So amo na ang mga kabataan nga target naton sa rescue operations nga kun makuha is madulong gid sa ila tagsa ka panimalay kag ma-refer naton for follow-up intervention sa aton mga social worker kag mga katapo sang BCPC or Barangay Council for the Protection of Children sa barangay. Nga badian ang naging pahayag ni Police Major Shalomé Sangriñez ang spokesperson sa Iloilo City Police Office Bombasamp no kag ginapasiguro diri sang ICTO nga maging hugot maging o mas duble pagid or gani triple pagid no nga paghugot ed sector ang subong ang pagbantay sa mga kapulisan ilabi na nga pila nagid ka mga insidente kag ginamo ang na-record man diri sa siyudad sang Iloilo nga nagkakatabo abi sa nagkalain-lain nga distrito sang siyudad ilabi na sa area sang Haro no kag Mandurriao so diri gina-make sure sang aton nga STO nga hatagan gid no sa nga stricto man nga mando ang aton nga mga kapulisan kag mga hepe man abi nga naka-assign sa nagkalain-lain nga distrito diri sa nga Iloilo nga bantayan gid no kada gabi especially kay ang mga ginamo nagaluntad tung gabi Bombasamp no kag diri abos man nga minors ug iban gani illegal naman ang edad nga nagaka-involve sa ginamo so amo ini tani nga malikawan nang kasinspira na lang kaadlaw New Year naman no kada gina-make sure man sang kapulisan nga ma-celebrate sang kada isa nga maging sinabyahon lang ang ining bag-ong tuig Bombasamp. All right. Ini si Bombo Philippines, Salis Mendiaza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krill Mendiaza sa imong sining follow-up report. Di kabay pa nga bisan ang pulis hindi makanotisyar kita mismo bilang aton sining individual responsibility no nga maghalong subong man magsunod sa mga pagsulundan
kag labi kag labaw sa tanan ti maglikaw sa anuman nga sahi isang kinagamo. Kay ang paglikaw sa anuman nga sa isang kinagamo, wala iya nagakahulugan ti talawan ikaw, no? Mas nagakahulugan sining imo iya mas ginapasulabi nga pakalinong, magpakatawhay, maglikaw sa anuman nga sahi isang konflikto, kag ti pinsaron mo ang outcome positively, no? Kay ti maghambal karon niya kung magsagad ka sapak dira sang kun ano man dira iyang pangligatsyar o kun ano man nga sahi isang nga makakomiter kaya sang or makahimo ikaw sang bayulinti sini nga buluhaton, no? Ti siyempre ang outcome niya sini banwa way gid sang kapuslanan ang magtimbang sini nga bahin lunsay perdido. Kag labi kag labaw sa tanan ti trabaho ini, no, sang aton sini kapulisan to serve and protect. Gani mas malipayon kita nga ang police visibility sa sini nga mga tinion, no, consistent kag ang presensya sang aton sini kapulisan, mere presence sang aton sini iyang PNP personnel ang maka-prevent na sang anuman sini nga mga sahi sang posible matabo pa, no, nga hindi maayo, posible krimen, no, kag iban pa nga mga buluhaton nga sara nga makatublag sa kalinong kag katawhay sang syudad sang Iloilo. Sa aton sini nga pagpanubalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon, mga traffic enforcer dapat visible sa dalanon subong iyang holiday season. Suno pa sa ila sini nga head kag istoryahan nato ng government employee nga nabungguan yara na sa Mayo kuno nga kahimtangan mga balita kag impormasyon dugang sini pagbalik ta istoryahan ta pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sang mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Eto na ang nanalo ng 1 million pesos in cash. Hindi may paliwanag ang saya ng nararamdaman ko. Ako ang ika-76 na milyonaryo ng Bombo Radio Millionaires Club matapos ang aking entry ay ang maswerteng na bonus sa Grand Draw na 1 million pesos sa 1 to Panalo Par 24 promo na ginanap Disyembre 27, 2025. Ako si Lina Tumakin mula sa San Isidro, Talisay City, Cebu. 48 taong gulang, ang nagdala sa aking tagumpay ay Oracan. Isa itong biyaya, lalo na't hindi ganoon kadali ang paghahanap ng pera at nahihirapan din ang Cebu dahil sa mga kalamidad na aming pinagdadaanan. Hanggang ngayon, ako'y lubos na natutuwa at hindi ako makapaniwala na ako ang nanalo. Malaking tulong ito sa aking pamilya, lalo na ngayong papalapit na ang bagong taon. Maraming salamat sa mga sponsor ng produkto, lalo na sa Bombo Radio at sa Star FM para sa inyong taos-pusong papromo at mga papremyo. Sa mga nakikinig at nanonood ngayon, iniimbitahan ko kayong lahat makinig sa Bombo Radio at manood din ng mga programa sa Facebook, YouTube, live streaming at iba pang social media accounts ng Bombo Radio. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo #1. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. January 1, 2026, Thursday, is the Feast of the Solemnity of the Blessed Mary, Mother of God, and a holiday of obligation para sa tanan nga mga Katoliko. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ng Holy Mass sa sinaang adlaw sa El Puente or the Bridge, magasugod alas 11 sang aga. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month, ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plazuela de Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa Concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. 29 minutos na nakaligad sa takna siningilaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa gihapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hofer. Standby sa kay Bombo Jomar Villa.
Apisar nga matrutawhay ang mga mayor nga dalanon sa palibot sa syudad sa Iloilo bangod nga wala sa klase kag pila lamang ka mga kauturan ato na nagabalik sa ila sa tag sa iya ka trabaho. No, sa gihapon gina-require sa talatapan sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga dapat ara ang mga traffic enforcers sa tagsa sini nila ka mga area of responsibility. Amo ni ang pahayag sa chief sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Check mula nato ng dugang nga mga balita kag impormasyon kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Gina-istriktuhan karon sa Iloilo City Traffic Transportation and Management Office, no, ang mga traffic enforcer subok nga nagahilapit ang pagselebrar karon sa New Year, considering holiday season na pabutsag, no, sa DNT wala tuo ang handaan kag the same time ti masako ang dalanon sa pakadto pakari asang pila ka mga residente erbiligid halin sa probinsya pakadto diri sa syudad kagawaman ang taga-syudad sa Iloilo, no? So no, kay Iloilo City Traffic Transportation and Management Office Head Colonel Aldarico Garbanzos, yaging pahayag nga naka full alert status ang ining mga traffic enforcer subong sa ding bulan sa din halin sa pag-upisa, no? Sa bulan sa Disyembre naka full alert subot silingon cancel day off anay, no? Ang mga enforcer bumutsam kag dapat sa nutungdan nga makita, no, ang pila sila nga presensya sa dalanon subot silingon kung may mga traffic situation dra dapat may mga traffic enforcer gid sini ang makadiriher abi, no, ilabinigid sa mga choke area diri sa syudad sa Iloilo agod City Balikawan ang malawig siding trapiko kag pagtugas sini karon sa gidi probinsyahanay sang tagsa ni ka mga driver, no, kay manotisyaran naton kung wala isang traffic enforcer kisa ti naga una-una, no, gisa di na maghatagay sa lugar ang tagsak ka mga driver sa tion niya sang traffic binggit sa mga intersection. Duga pa sini nagpatigayon siya sang inspection sa palibot kung balati may mga enforcer gidman nga ara, no, sa ila sini nga area of responsibility. So do sa tungdan may naispatan sa hodra sa mga area karon sa Haro nga wala kudo sa ila, no, nga posisyon kung sa ila sini nga area of responsibility. So sa tungdan ang matabo sini ipa-explicar sa iya kung ano ang natabo kung nga away abi siya sa iya sini nga area sanggin padulungan, no, sang ila man mismo sining head bumbutsam ti ginalawman gani sang natungdan, no, nga ti basikon ano naman sila nga rason karon ang iplastar, no, pero ti lantawon niya kuno no, kay kun sa tion nga kun may mga emerensya abi, no, so ginatinsidet man na sang natungdan pero ti ang matabo sila karon basikon may ban sila nga ginkatuan na hindi man lang related sa trabaho kag hindi emerhensya, no, so may mga nagatigo, no, nga sanksyon nga ipatuban o kung igo na nga painalom karon sa mga traffic enforcer sa tion nga matudaan sa aton sa nga mga kabumbo kay tigin reiterate gid gin sulit-sulit gid nga ginapanumdum nga hindi gid pagbayaan ang ila sini karon nga area ilabi na gid nga team masako na karon ang palibot subong nga nagahilapit ang celebrate sang New Year o kung bag-ong tuig pumutsam, no, sa aton sini nga mga kabumbo. So di man bot silingon nga kung tama kainit hindi gid sila magpabinit, no, pero as long as nga may mga may mga salakyan so nagkadapat nga i-deliver gid ang traffic unless lang kung matawhay ng talan way nagwasang malawig nga traffic so pwede man sila kuno makaplok huway sa kilid bumutsam basta nga nila pagpabayaan ang ila sa nga trabaho. Aribla no kabahin sa pahayag ni retired Police Colonel Aldarico Garbanzos sa may tribute diri sa Bombo Radio. Expect naton nga within this weekend damo naman ang magasulod diri sa syudad, no, because magapalapit ng aton nga New Year, no, or New Year's Eve na mga selebrasyon naton, no. Ang aton sinadiri guide
dahil sa directive sila, dapat mangin visible sila ko. Nagmotor ako, para man ang aton nga mga enforcers, no, para sila sa dalan. May mga area nga di kantuan naton nga wala sila ginatawgan kung ilang mga bisor. Mag-explain sila sa akon nga wala sila sa area nila, no. And ang amo na diri subong ang duty nila is bali full alert status kami. So tanan ni mag-duty sila until gidni sa December 31. May nagasulod, may mga nugsulod kita nga mga major activities like ang inang fireworks dira sa sa SM, may mga countdown man, Iloilo New Year's countdown man, may mga selebrasyon. And damo pa ang dapat naton nga bantayan. So ining mga main arteries naton nga diri sa syudad, amo ni ginatanaw naton nga dapat ara gid ang aton mga enforcers, lalo na ang aton nga Roro Wharf, ang aton nga mga simbahan, ang aton nga mga plaza, ang aton nga mga terminals, and ining mga areas nga entrance kag exit ang nagapasulod kag pagwablas diri sa syudad sang Iloilo. Amo ining dapat nga may management nga makita or may mga personnel kita nga makita. Subot silingon obserbaran kag makita ta nga nagalibot kagid sir, no, ikaw gid mismo naga-check sini di nga area nga do nakita mo ay gid sang nagabantay nga enforcer naton. May mga areas like may mga piyesta, so kaya nagtadto tas digto. May mga traffic signages dira sa Haro, no, pero wala ka sang enforcer nga nakita. Pero ma-explain niya sila sa akon kay pag halin ko kuno nagalalabot man sila, no. Maybe may mga rason naman nga balibad no. Pero ako personality dapat ma-explain sila. Okay. So bali anong duty high nila subong may mga adjustment ni mga enforcer naton sir? Ang duty high nila amo man nagyapo, no, duha ka shift pero wala na sang na sila. Wala sang scheduled nga off sila, no. Kay continue ni hasta ang ila cancel di off basta December na 30 days kina nga dapat ila maga-duty sila. Baga cancel day off sir? Yes, cancel na ang mga off na, pero except gid sa mga emergency nga cases, ang pati ang leave ging cancel naton kay December kinanglan naton sang damo nga tawo nga magbantay sa mga beat areas, traffic beat areas. Napatian si retired Police Colonel Darko Garbanzos ang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office Mozambique sa Subong. Suno sa iya may personnel man siya nga nagluwas sa iya nga tinagalibot sa bilog sila nga syudad agud nga masigurado nga ang ila sinitagsa ka mga area of responsibility ang mabantayan. Kag may mga motorcycle naman sila motorcycle team amo ni sila ang naga-roving, ay sila naga-fix sa kalugar ang sa tion gani ko may mga traffic, so mo ni sila ang gilayon nga maka-augment bubutang para at least mahagan-hagan ang traffic situation diri sa syudad sa Iloilo. So ginalauban man nga posible buwas or mga petsa 31 nga magpugok ag magbolyum ang mga pumuloyo diri sa syudad amo na ang isa sa ginapreparahan man sa traffic management unit. All right. All right. Si Bombo Jomar Consumovilla, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Bakso Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Kato naman kita sa dugang mga balita kag impormasyon ko po naman sa kay Bombo Paulina Piliora. Ang isa iya ka government employee nabungguan kagayna. Ang una sining report is that critical. Kay nakaangkon sang head injury. Ang information nga naton ara na sa Mayo sining kaimtangan, pero double check naton ina hibalo naton ang dugang pagid sining mga impormasyon ko po naman sa kay Bombo
Pauline Piliora. Lakip na ang mga stalls dira sa Magdalan Rizal sa distrito sang Lapas at natigayon ang ma-clear out sang kontraktor no sang Lapas sa public market. Check ron taman ina kay sa mga masunod sining may nadlaw mahimo na dira nga two-way ang pagsulod sang mga salakyan. Unaon tanay si Bombo Pauline. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Nagapabilin Bombo Cham sa Intensive Care Unit o kon ICU ining job hire sa City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO matapos nga mabunggoan isang depasahero nga jeep sa bahin sang MH del Pilar Street sa Molo, Iloilo City kagina man ti sang aga samtang padulong ini siya sa iyang ulubrahan sa tabok lang no Bombo Cham. For the reference lang sang aton mga kabombo na tabo ini siya sa bahin sang Bureau of Internal Revenue kumbaga always man ini siya kuno Bombo Cham kay halin ini siya sa Ikag Road naga shortcut ini siya kay naga West Timawa Molo naga Dayday or nagalakat lang ini siya dampi sa may Ikag Road so matabok lang ini siya actually hindi man ini siya sa pedestrian lane no Bombo Cham naga tabok before and or napatungan sang duwa ka pedestrian lane ini siya nagtabok and then naging kilala diri no ang biktima nga si Aliaseli, 73 anyos, kag residente sang West Timawa, Molo, Iloilo City, samtang ang driver sang jeep, amos alias Toto, 61 anyos, residente sang Tubungan, Iloilo, kag may rota, ini nga ginadala nga William Mohon Terminal, vice versa. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Rex Diaz, ang traffic investigator sa distrito sang Molo, yadrigin pahayag nga base sa investigasyon, dumay pag-alang-alang sa tunga diri kuno sang driver kag sang pedestrian o kun ining biktima Bombo Cham kay ihadrigin pahayag nga nagpondo anay kuno sa tunga sang dalan ining biktima kag sa paghangup sang driver do naga-giveaway ini siya o kun ginhatag ini sa iya ang dalan kag bangod sini padayon man sa diri ang driver apang gilayon man nga nagsabok diri ang biktima nga amo ang ginhalinan diri sang pagkabunggo Bombo Cham. Mangod sini nalampos ini iya nga ulo sa ang ulo sang biktima sa semento kada nagapasensya sa aton mga balamati nga nagapanyaga nagsululuka ini siya kuno sang dugo Bombo Cham kag so butsilingon Bombo Pau ara pa siya sa sulod sang intensive care unit nagapabilin sining hindi pa maayong iya kondisyon. Kag unconscious ini siya padala Bombo Cham dito man sa bahin sa Iloilo Doctors Hospital kay dira may pinakamalapit man diri no nga gindalaan siya ayan at the same time susubong ko na hambal diri sang kapulisan no or sang police or traffic investigator diri Bombo Cham naghambal diri ang iyang pamilya nga wala man ini siya kuno nang or unconscious ini siya and pero do ang gestures niya ba naga-respond man ini siya kuno Bombo Cham pero nagapabilin ini siya nga unconscious wala pa diri no sa piyak nga bahin sang pinal nga desisyon ang pamilya kung mapasaka ini sila sang kaso kasi dayon po kon ang negotiation diri in between sa driver kag sa biktima diri apang ara subong sa kustodiya sang Iloilo City Police Station 4 ang driver ang iyang status arrested Bombo Cham wala man ini siya nagpalagyo voluntary man ini siya nga nagkadto diri or sungka diri sa kapulisan ang kagasubong nagapaidalom ini siya sa medical examination Bombo Cham. Ipabati bala naton ang aton ng interview kay Police Senior Master Sergeant Rex Diaz. Ang aksidente kay na ma'am nga natabo naglungtad sa may MH del Pilar Street no sakop niya sang barangay San Pedro Molo. Ang particular nga location sang natabuan is ara gid ma'am sa tabok sang aton nga Bureau of Internal Revenue Office no. Ang natabo ni isa ini kagainak babayi nagapangidaron sang 73 anyos no na samtang nagatabok ini siya sa karsada aksidente ini siya nga nabungguan sang isa ka di pasahero nga jeep na may ruta nga William Mohon Terminal vice versa Iloilo City. No. So sa aton nga pagpangusisa to kagaina daw na kuanantang may pag-alang-alang iniabi sila pareho ang driver sang ang nagatabok ini nga biktima. Kaya according sa driver nagpundo na ini sa tunga si ang aton nga biktima. So abi niya hindi na ini magtabok kag palapawon siya
anay antes magpadayon sa pagtabok. So nagpadayon siya sa pagtumok sang iyang gasolinador. So, pero nakibot na lang siya nga ining aton nga biktima, gulpi pa nagtabok nga sa aton man ginabasa naton sa natabo nga abi man inilaban-laban sa aton biktima nga ang jeep ma-giveaway man kag patabukon si anay. So, it's so happy, unfortunate nga nagpareho ang ilang nga ginatawag bala nga abi-abi sa karsada, so masubo kay nabungguan gid. Oo, nakahingagaw ang driver sa pagtapak sa preno, so medyo mahinay man lang actually ang impact. Pero tungod abi nga may edad na gid man ini siya ang aton nga biktima, na lampos gid na iyang nga ulo sa simento. Oo, so wala man siya actually sa pilas, pero sululukas sa kagainas ang dugo kag nalipungan gid siya. Amo nga pag-responde sang ato nga ICER gindiretso gid siya dayon sa Iloilo Doctors Hospital nga kung siya diin hasta subong ara siya sa ICU. Ano ni siya, sir? Conscious? Ang latest nato nga bulletin siya is unconscious siya. Oo, pero ang magulang ng pabutyag ring iyang folks nga though wala siya nagamuklat sang iyang mata, pero may nag-respond siya sa pag-istorya, kung istorya sila pagi sa gestures lang nga kahulan. Okay. Yung tabukan niya, ini siya pedestrian lane man? Hindi na pedestrian lane. Kay adto pa abi sa ulo-unhan gid ang pedestrian lane sa atubang gid mismo sang gate sang DSWD. Okay. So dira dampi sa iya nga area nga gitabukan is hindi na dira designated. Bali BIR na didreba, di ba, sir? Diri siya halin ho sa PIA. Oo, sa BIR. Paamo na siya patabok siya sa ang ato na bala sa unang sa CIU na bala. May crisis intervention unit na dira siya patabok. Sa subong ang status ng driver arestado siya. Pila edad sa driver? Ang driver nagapangidaron sang 61 anyos. So ano ni sir, ang family nagpabutyag kung mapasaka sila sang kaso? Ongoing ang negotiation sang magtimbang nga bahin, pero sa part naman niya sang PNP, arrested na niya ang iyang status. Oo, on this matter, abi sir, kung amo ning sitwasyon nga wala siya sa pedestrian lane and senior citizen siya, do makonsider ina siya nga kay sinod ribi ang do mas maway bala ang sala or kay courts lang gid abi ang ang maka-determine gid, although sa isa sa mga gina-consider naton kung kaisa sa pag-imbestigar naton ang ginatawag naton nga participatory negligence. Nung hindi man lang ang negligence mahambal gid naton nga sa isa lang ka partido kundi sa isa man. No, pero ang naga-determine kung kabugat ang participation sa isa ka party is ang courts na lang gid. Kamusta sir ang papeles, dokumento ng driver, kompleto man na? Kompleto man. May papeles man ang jeep. Siya may driver's license man. So wala man actually ang problema. Wala man upward sir ang pedestrian? Wala, siya lang. How about sa driver sir? May mga pasahero siya? Ang sa driver nang loaded siya. Kaya halin siya sa Muhon Terminal. So puno. Bongo Cham, si Police Senior Master Sergeant Rex Diaz ang traffic investigator sa bahin sa distrito sang Molo, and ginapayag man din mga maintenance man ini kuno ang biktima nga ginatumar kay do high blood and siya samtang sa piyak nga bahin nakuhaan man din naton sang pahayag ining driver no sang de pasahero nga jeep apang wala lang ini siya nagpasugot nga magpa-record pala. Bongo Cham, sa aton man din nga bahin iya diri gin pahayag nga nagingagaw lang ini kuntani siya nga magbiyahe kay supposed to be hindi kuntani iya scheduled no nga magbiyahe man diri subong adlaw, pero amo gid ang iya nga ruta kag amo maning jeep nga iya diri nga ginabiyahe kag lain na kuntani nga upod man diri nga driver ang magbiyahe, iya lang kuntani do mahingagaw lang man siya do isa lang kuno kaadlaw nga makabiyahe antes magpauli diri sa uma sa bahin sang Tubungan agod may pangdugang-dugang bala kuno Bongo Cham sa New Year man no. And amo to do na timingan naman ini kuno kay ang paghangop niya kuno Bongo Cham is matabok kun tani diri ang biktima nakalapot na inigani kuno siya sa may third lane no Bongo Cham kay one way lang man ini siya tanan ang dalan dira sa bahin sang MH Del Pilar Street no or sa MH Del Pilar Street Bongo Cham sa bahin man sang Molo, and amo to nga do nagdire-diretso man siya kay nagpondo abi ako na bagin hatagan man diri sang dalan apang kuno kay do hindi man to gusto ang natabo galing
bahin kay nagtuga gid diri no sa paggabunggo man diri sang biktima kada then sa iya ko nga bahin dugay naman sa kanon nga nagabiyahe asa nga nakaapo na ina siya Bombo Cham and una ini nga best no nga naka-involve ini siya sa aksidente Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of the news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bombo Paulina Piliora sa imo sini iyang report ni sa aton sini nga mga kabombo mas labing Mayo nga sa pagtabok naton sa mga dalanon mas pilion naton ang safe nga lugar dinhi nang safe nga lugar pedestrian lane no, so dira kita mahimo nga makatabok no kag kung senior citizen ang nagakatabok ang mga usually gina-consider ara na ina sa driver mo no nga kung makita siya nga may tigulang nga nagatabok mas labing Mayo siguro nga magpundo na lang di na manghingagaw no hindi man naton mabasol ang timbang sini nga bahin kay bangod nga disgrasya ang natabo ang job order to or ang job hire to nagahinga mo man nga makumplito ang Disyembre sa iya sini nga pagsulod sa talatapan sang gobyerno ang driver nagahinga mo man nga bisan papano makadugang-dugang sa iya sini nga dalon pauli sa sa pagsugalaw man sang bagong tuig. Kani sa aton sini makuturan doble halong gid kita para malikaw sa disgrasya sa dalanon. Check naman naton this time balita ni Bombo Brian Gonzales. Last nga balita ni uling nga balita, temporary stalls na tigayon ang maklear sa Dalan Rizal, Lapas. One way nga dalan mahimo na nga mangin two way kung matapos na limpyo. May go signal na nga buksan, matawhay na makapahagana-hagana ni sa pagpugok sa dalagan sa trapiko diraman sa area sang distrito sang Lapas. Bombo Brian sa report, please go ahead. Na tigayo na Bombo Champ no sa mga otoridad no sa pagpanguna sa nga kontraktor nga Goreya as well as sang City Engineer's Office no ang pagpanglimpyo panghawan sang nasambitan nga temporary stalls particularmente sa may dalan na Rizal no sa may area sang La Paz Public Market sa distrito sang La Paz. No? Ang nasambit ni dalan nga ginhimo one way sa una mahimo na liwat nung magamit no bilang two-way traffic matapos nga pang-demolish na o naging pangguba na ang mga temporary stalls sa nasambitan niya nga mga merkado o sang nasambitan niya merkado publiko o kung na pwesto no sa aton nga mga vendors tira sang ginakayo pa o kung na gina-construct pa ining nasambitan niya La Paz Public Market. Ining clearing operation na Bombo Champ sa matanan naton ginsiguran sini December 23 no kada target no matapos ini December 28 nga maubos take down no ko na makuha o ko na ma-demolish kid ang mga nagatindog per se no nga mga temporary stalls no kagati sa aton yung pag-obserba kagina sa area Bombo Champ na labot gid no ko na tigayon gid nga matapos sa sulod sa 5 ka adlaw ini nga nasambitan nga clearing operation no sa aton nga pag-obserba man kagaina sa traffic dira sa lugar sa may Rizal Street mismo malapad na no ang nasambitan sining dalan kay isang one way na dira no isa lang gid ka lane no kagati gamay nga alagyan magluwas sabi sa sidewalk ang bakante lang no kagati may nagalalabaw pa gani dira kay sa ang pamaligya kagati mga atopman sang ato ng mga temporary stores sa aton nga mga vendors dira no sa may Lapas Public Market. Pero sa karon no Bombo Champ makita gid naton nga masyado gid kahawan tungod ang kung didto ka magsulod no sa may area o kung sa may Huervana Street makita mo na diri no sa pihak no o kung na visible na ini nga Arroyo Street kag ang Luna Street no sa pakadto naman sa distrito sang Haro. So but silingon wala na sang may nag-obstruct dira nga kung anuman sa aton nga kadalanan kagati kagaina yara pa dito ang backhoe nga ginagamit no sang F. Goreya agod mga hakot sang mga debris abi nga mga semento nga bilin-bilin mga butang nato ng iban pang mga basura nga nagsupot dito kagati may duwa ka truck no nga ginagamit nga nagikan man sa General Services Office sa siyudad sang Iloilo
kaga sila sa pagpanguna man sa City Engineers Office bombo champ nga natigayon gid no matapos ini nga nasambitan nga clearing operation. Ini ginahingyo o kon na ginahingyo man no sang mga otoridad dito kagati as well as sa mga vendors nga mag-cooperar no sa ang mga pumulyo kag mga manugbaligya nga hindi na magbutang sang anuman nga stalls dra temporarily o kung mag on side o kung on road parking abi tungod may nakatalana man no kung matigayo na gid matapos ini nga nasambitan iya nga parking lot sa merkado publiko mayra sang 68 slots no 68 slots no sa salakyan kaga 62 slots no sa para sa motor kaga ti mayara man dira bombo champ naka designate no nga mga loading and unloading bays sa nasambitan iya nga area kaga ti dapat sundon agod hindi na magpugok ang trapiko dra sa nasambitan nga mga kadalanan kay kalabanan gid na dira no sa may dalan Nueva na kung magkadto ikaw sa may Kapitol no nga direksyon kag kung dira ka manaling sa city proper kung magagi ikaw sa Luna Street no dira man nagapugok ining trapiko kagati sa Arroyo Street lapos mano sa may area o kung dalan pakadto sa may La Paz Plaza no bombo champ sa pahayag sa interview sa Bombo Radio kay Ernesto Zeller no admin aide sa La Paz Public Market no ilagi na kalipay gid no kagati makita man nila nga maaliwalas na sa kron ang nasambitan nga sitwasyon sa dalan kagati sila man na bombo champ ginapangabay man nila nga mga pumuluyo kagati mga manugbakal nga hindi na magpasaway kagati kun matigayon nga mag-open agid man ining nasambitan nga dalan kag mangintuway na masa mahapos no kagati mahagan-hagan ining traffic sa mga areas tira sa palibot sang La Paz Public Market. Yaribla pa matiyan na to ang pahayag ni Ernesto Zeller ang admin aide sang La Paz Public Market sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Ang sitwasyon diri sa may Rizal Street no sa may La Paz Public Market. Sa Subong do medyo wala pa nila ginapasulod mga salakyan kay sige pang clearing. Nakuha sila sa mga basura, sa mga ginuba, mga so pa din hindi pa man pwede ka labay mga salakyan. Sir, pila ka truck ang nagahapon? Duwa ka dump truck. Oo. Iya ka, ano sir nga? Ang duwa na ka dump truck, iya na ka GSO. Tapos kung kay isa yara nga, iya ka Guria. Kontraktor. O iya ka kontraktor. Pero sir, sino gidang nag-deliver, siya nagkapangamot ang kontraktor o kung ang city engineers? Kontraktor. Oo, kaya amo niya kung gila, ano, gilab ako. Oo. So saan pa ni sir, ganin mo naging patigayon sa pagpanglimpyo? Ang pangguba din to start. Kung mga 23 December. Tapos target nila no, ini ko nung week, ini ko 29, 28, hapon ho. Kagapon. So, ubos na gid man sir, no, ang stalls. So, gamay na lang gid na ko naman lang siguro. Oo. Bilang isa man sir ka drink, in charge diri ka driver man siguro. Anong masiling sabi sir nga nagawa nila? Tama ka namin, do nagsulhay na, do nagwa ng itsura sa bagot ng merkado. Nagnami na siya. Kung makomplete nila talan kuha din yung mga debris niyo, mga gimpang bakbak na, mas manami nagitulukon, naghawan. Luwas sa naghawan, ang alagyan pagit no, sir, no? Oo, kay malapad, oo. So dito nga side siguro ang traffic, magan-hagan, no? Pakadto sa may West Habi, sa may... Parte sa traffic naman, why ko na idea, kay tiya na sa CTM. Okay. Oo. Pero bilang yung motorista, pabor gini sa inyo? Oo, gini. Kung nalimbawa, kung ma-open na hindi na ito gawa, mag-open. Ang conduction sa may Rizal la. Kaya ma-open na damo option ang salakyan mo di makakagi. Sir, bilang trimanin sa may La Paz area, isa manin no, nga makabulig sa inyo sa let's say sa ekonomiya, sa image sa syudad sa Iloilo? Siyempre, oo nagdami na itong merkado. So, nakugit pa salamat natin, sir. Oo, nakugit na pasalamat. Kaya pati ang mga vendor man ako man nila pasalamat. Kaya at least kundi nagbago ng merkado. Namin ng ila pag sulhay ng ila pag maligya sa sulod. Just in case sir in the future may mga parking biskilitalan, anong silinta sila ng Aduay ko na idea.
parkingan ay do ay kami na idea kay hindi na naamon diya sa merkado mo. Pero yan dira sa merkado sa sulod sa second floor may parking area. Oh. So, maka-cater gate. Oo. So, hindi kinanglan nga mag-parking Sa Dalanon, oo. Tila na naiagalay na hindi na naamon jurisdiction. Ito dalan. Nabatian na Bombo Champ ang pahayag ni Ernesto Zeller, admin aid sa La Paz Public Market. So ang kaangay sini mga tikang abi kung nalang tawo na sa iban niya Bombo Champ ang mga gagmay lang abing tikang pero tidak ko na ang epekto sini sa ato niya kadalangan as well as sa accessibility sa mga pumuluyo sa aton nga kadalangan kagati sa mga merkado publiko diri kag ano man nga serbisyo nga mahatag sa syudad sa Iloilo hindi lamang sa pumuluyong Ilonggo kundi mangin sa mga nagakadto diri kung nagapamasyar sa nasabitan niya nga syudad. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzalez. Malawig-lawig man nga tiyempo sa aton sini nga mga kabombo nga one lane lang dira ang maagyan sa mga motorista but sa karon mangod man iya nga nag soft opening na amat-amat naman nga na-clear dira ang area and as of now gani clear na gid kag makita ang kalapad na sa dalan. May mga gin plastar man dira kung pila lang sara nga maka-park kag ginadumilian na ang pagplastar pasagwa sa merkado. Butsilingon ti ang tanan sini mga vendor dapat ara sa sulod para nga mangin orderly magluwas nga orderly ti kalaway man karon nga tahom na ang La Paz Public Market dira may mga pipila pa yang nagabaligya sa gwa para nga smooth man dira ang flow sa traffic sa distrito iya sang La Paz. Sa aton sining mga kauturan, standby na kamo sa masunod sining programa ang kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Sa aton sining karon yang New Year's countdown, pila na lang ayhan ang nabilin sining adlaw antes pa man ang bagong tuig. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Tatlo na lang kadlaw kag bagong tuig na. Hindi mo lang ganimang kurman Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan, mga kabombo. Happy Monday. This is Tita Regine. Nagapanabali kita sa pag-alagad sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. Beautiful Monday, December 29, 2025. Nagahilapit sa pagbulag sang tuig. How many days to go before New Year? Check naton. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Mga kabombo, 3 kaadlaw na lang kag bulag tuig na. Happy New Year na. 11 minutes after 2 o'clock. Once again, this is Tita Regine. Kag we are here para nga mag-entertain na naman sa inyo, magbilin sa mga inspirasyon, kag mga leksyon, samtang naghabil-habil ang mga inadlaw sang Disyembre. Ready na kamo dira? Grabe ang traffic. I hope hindi na kamo mag-join sa mga shopping rush nga ginatawag. But I hope kompleto na ang mga kinahanglan ninyo para sa New Year. So, ari na kita sa pagdulong sa ating makasaysayan. But of course, before that, magapabati kita sa aton nga ambahanon para sa inyo. Join me sa saninga hapon. Here's our song from Kimberly De Leon, No Batteries Required. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries.
It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Kimberly De Leon, no batteries are required. Sa inyong mga istorya, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, pwede gyapon nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kaupo ninyo si Tita Regine, of course, sa sining hapon 2:17 ang aton nga oras. Ari na aton nga first story from Boy Negro, sang Guimaras. Dear Tita Regine. Ari naman ako nagapangayo sa maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa makawiwili kag makalilingaw nga programa kahapon lamang. Kasubong sang iban, sa halos adlaw-adlaw ko nga pamati sang imo programa, nainganyo mo gid ako nga magsulat man sang akon mga inagihan sa akon kinabuhi. Kagayhan, isa man ako nga may madamo sang inagihan ukon kasaysayan sa kabuhi. Tita Reg, subong ako naman igasaysay ang trahedya sa akon gabuhi nga sa sulod sang isa ka tuig, 3 gid ka trahedya ang nag-abot sa akon kabuhi. Unahon ko anay ang natabo sa akon. Mano grade 2 ako sadto, bulan sang Mayo, mainit ang panahon, kag tama kadalag ko ang litik sang duta sa uma. Kag layo ang mga hilamon sa mga uyapad. Ti
Kung kaisa, kung diin-diin kami makaabot sa pagpaharab sang amon nga karabaw. Isa sa ito kahapon, habang nagabantay kami sang amon karabaw, naghampang kami sang panaguay. Duha kami ka grupo. Kami nga grupo, 6. Ang isa ka grupo, 5. Ang kontrata, kung may makita ka sa pihak nga grupo, imo ina siya tiruhon sang tirador. Pero ang amon bala, bunga sang bayabas. Tita Reg, sa hindi ihungod, pagtiro sang akon utod sa amon kontra, naigo gid siya sa ulo. O katigaam nga daan sang bayabas, diba? Ti kundi nagtugo gid. Pagkakita sang iya magulang, dayon niya singgit kung sino nagtiro sang iya nga utod. Iya manghod, pero wala gid sa may nagsabat sa amon. Kag dayon namon tindog kag magdalagan. Binayaan na lang namon ang amon mga karabaw. Ti, kay puro katalunan, sadya ang lagsanay. Pero sa maayo nga tion, wala man siya sang may naabutan sa amon. Tub-tub, nakaabot kami sa amon nga balay. Pero wala gani, tunga sa oras, ara na sa balay, at tung gintiro sang akon magulang. 3 sila, upod na ang ila papa. Pero ginhusay man lang kami, kay tiyang ila papa, kag amon papa, magpakaisa. Ti kami, bale, magpakaduha na. Tiyang nagkuha sang amon karabaw, kundi ang amon na lang mga ginikanan. Dason nga adlaw, wala na kami nagpaharab sa malayo, kundi dira na lang sa ubos sang amon balay. Pagkahapon, mga 3:00 na sang hapon, nag-abot ang amon man pakaduha. Pero bali kami upod sang amon grupo, ti naghampang naman kami. Pero hindi na panaguay, kundi tumbalata. Dugay ng amon hampang. Ang isa ko kapakaduha, nagadto siya sa may turil. Inang ginahigtan bala sa mga karabaw kung gabi, ti kundi damo, higko sang karabaw. Ti ining pakaduha ko, nagkuha sang lipak, kaging kuhit sa higko sang karabaw, kag iya ipalhit sa akon. Pero nagdalagan ako, pero iya gid ako ginalagas. Tubtob nga nagsaka ako sa kahoy, pero sige, pagid ang iya nga paglagas sa akon. Tubtob nakaabot na ako sa putok-putokan sang amo nga kahoy. Sa wala ko matalupang di, ngang ako na uyatan nga sanga, luya na gali. Tita Reg, nabali ang amo nga sanga. Oh no. Ti kundi nahulog gid ako. Abi mo tita, una gid ang akon ulo sang akon pagtupa sa duta. Maayo lang gani kay ang akon ulo nag-igo sa bangko nga kawayan. Pero nabali pagid ang amo nga bangko. Pero ang lubong sang akon ulo sa duta, daw isaman ka dahog nga lubi. Tinalipong gid ako Tita Reg. Tiyang ginimo sa akong duha ka magulang, gindala nila ako sa bubon, kag ginhuluman. Amo adto, kag naulian ako sang pangalibutan. Ti grabe gid ang hilibion sang akon mga utod, kay abi nila patay na ako. Mga 5:30 sang hapon, nag-abot na si Papa kag Mama halin sa obra. Ay tinag-obra sila sa kampo. Si Papa, bali siya ang kabo, kag si Mama, amo ang nagapanghilamon. Pag-abot nila sa balay, dayon nila panawag kundi ina kami, kay ti kadahapon, pag-abot nila sa balay, ara kami nagahampang sa usaran. Pero sadto nga tion, bisan isa sa amon, wala sila sang may nakita. Pagsaka nila sa balay, didto kag nakita ni Papa kag Mama, kami tanan nga nagapungko sa ibabaw sang katre. Pero ako iya, nagahigda, kay tama gid kataas ang akon hilanat. Kag dayon pamangkot ni Papa kung anong natabo sa akon. Ti sa kahadlok sang kon mga utod, wala gid sang may nagasabat. Ti dayon na lang siling ni Papa kay Mama, ni putsa siya sang habol, kay dalunta sa managhilot. Pag-abot namon sa managhilot, dayon niya ako ginpauba bayo, kag nakita niya dayon ang lagob sa akon nga abaga. Kag dayon niya pamangkot kay Papa, kung sino kuno ang naglampos sa akon. Di wala man sila sang isabat, kay wala man sila sa may nahibaluan, kung ano ang natabo sa akon. Pagkatapos na sang hilot,
nagpauli na kami. Pag-abot namon sa balay, ginpamangkot liwat ni Papa ang akon mga utod kun ano gid ang natabo nga amugid kadako ang damages sang akon abaga. Ti wala gid nagsabat ang akon mga utod. Ti ang pensar sang akon papa nagbalo sang iya pa kaisa bangod sang natabo sang nagligad nga adlaw. Ti do nag-init ang ulo ni Papa. Dayon nakuha sang iya pusil kag talibong kag sige ang iya kumod. Sang manaog na siya sa hagdan, dayon singgit sang akon magulang nga babae. Papa, wala sila iya magbalos. Kay nahulog tana si Nonoy sa abukado. Dira sa aton og saran kaina. Kay ginlaga siya ni Lim sang higko sang karabaw. Kag didto, nagbalik na lang si Papa sa amon sulod balay. Kag magpahuway. Tita Reg, ang masunod nga hitabo nahanungod sa akong tiyo. Ang Papa sang gintiro sang akon magulang. Bulan sang July, oras ang tag-arado sa mga uyapad o kunuma. Ang mga tao nagabuligay lang sa pagbungkag sa mga uyapad. Ti sadto nga tion, amo na turno ang pag-arado sa amon uyapad. Ti syempre may kaon kag inom-inom. Mga alas 3 na sang hapon, do medyo damo na ang ilainom. Ti ining si Cho Panso, medyo hubog na kag nagpaalam siya nga mapauli na kay hubog na siya. Tingin pasugtan man siya sang iya mga upod. Apang pag-abot niya sa ilabalay, nagsinggitan siya nga kung sino ang maisog, takas, labanay kita. Kay ti sa ilaubos balay, may nagaubraman 5 ka mag-utod, ti kay tabukay man lang ang amon balay. Ti batian namon ang singgitan sa iya asawa, ti balaan man man tita nga sa uma, ang kada isa ka tawo may iyagid nga talibong, kag iban gani, tag-isagid ka dupa ang haba. Ti pagkabati ni Tatay Jaime, dayon maniya dalagan pakadto sa tabok sa balay ni Tatay Punso. Kay si Jaime, kag si Punso, mag-utod ina sila. Si Papa iya, nagsaka sa balay namon, kag magkuha sang iya kargada, kag nag-apas patabok. Pero kami, nagalantaw lang sa pihak nga pangpang. Pag-abot ni Tatay Jaime sa tabok, iyagin pamangkot, ini si Narding sa 5 ka mag-utod. Tidayon man sabat ni Narding, ambot nung kay Edmundo, kaya tuman sila dito sa pihak sang kasagingan. Tidayon man lakat ni Tatay Jaime. Wala gani siya nakatikang, 2 katikang, kag labuon siya ni Narding. Ang igo sa liog, lampas dulunggan, kag panit lang ang nabilin sang iya liog. Pero bisan paano, nakabalos man siya. Kaysang iya pagtiyog, naigo man si Narding sa buli. Kag nagwagid ang iya dumi. Di kay medyo malayo pa si Papa, ginsubay na lang niya ang mga tinulo sa among dugo. Apang wala na niya makita si Narding. Nagbalik siya sa ginahamtangan ni Tatay Jaime. Ti wala na lang nila gindala sa hospital, kay ti bisan dalon mo pa sa hospital, hindi mo siya gihapon mabuhi. Kay ti sa dalan pa lang siguro, patay na siya. Kay tinapulo ka kilometros halin sa amon pakadto sa Banwa. Ti pila ka oras kun imulakton. Gani, ilan na lang gintawgan sang embalsamador. Kagang 4 nga kautod, nagdinalagan sa katamnan. Kag wala na makita, kagang ilang mga karabaw, ti nabilin. Amo adto ang ginpanguha kanday Papa kag Tatay Ponso. Kag paglubong, amo adto ang ilagin ihaw, kag ginpakaon sa mga nagkumpanyar. Abi mo Tita Reg, wala pa gani matapos ang 3 ka siyam, napatay naman ang utod ni Papa. Ang istorya amo ini. Ining utod ni Papa, pulis sa amon Banwa. Ti ang mayor sa among Banwa, tagpihak lang sa amon barangay. Ti ang among mayor, madamo ini siya sa mga goons. Kag ang leader sa among goons, taga-dira sa amon baryo. Ti kilala sila tanan sa akong tiyo. Kag nag-report ang among leader kay mayor. Ti wala gid ako kahibalo sang tanan nga detalye, pero isa sadto kagabi, ginsulong nila ang balay sang akong tiyo. Ila ini ginlibutan, pero wala gid sila kahibalo nga damo ang ido sang akong tiyo. Kag naglinahay ang mga ido. Ti pagkabati sang akong tiyo,
Dayon niya panaog, pero ang mga tawo wala gid kabalo. Nga ang akong tiyo ato na sa idalong balay nila. Palan mo Tita Reg, sa tunga sang amo nga balay, may dako nga haligi, kag didto siya iya nag-agi. Sang ara na siya sa idalong, may nakita siya nga tawo sa sulod na sang ilakudal. Ti, dayon niya gintiro, kag naigo gid ang amo nga tawo. Ti pagkaigo sang isa nila kaupod, dayon lang nila palagyo, kag gindalaman nila ang ilaupod nga naigo. Ti pagkabati ni Papa sang lupok, dayon man ni Papa kadto dito sa balay sang iya nga manghod. Upod sila sang ilabayaw nga lalaki. Ti dito na lang sila nagtulog, kay base ko no, magbalik ang amo nga grupo. Ti pagkaaga, ilagin palakat ang akong tiyo diri sa Iloilo para malagyo. Pero bag-o siya maglakat, nag-agi pa siya sa munisipyo kag mag-report sa natabo sang amo nga gabi. Ti maayo man, kinahangpan man sang ila hepe, ginpasugtan siya nga mag-leave ang akon nga tiyo. Abi mo Tita Reg, mga duha lang kabulan ang itiner diri sa Iloilo, kag nagbalik siya sa amon baryo. Kay ang rason, wala ko nuupod ang amon lola, kag wala sang may nagaobra sang iya uma. Tikon gabi, ginaupdan siya ni Papa kag sang iya bayaw nga lalaki. Tikon adlaw, do okay man, gali, ginaplanuhan na siya sang amo nga grupo. Kag ginamonitor kung diin siya nagakadto, kag kung diin nagaagi kada adlaw. Di sila nga mag-asawa, nagakadto ina sila sa ila uma kada hapon, kay nagahilamon na sila sadto sa ila uma. Isa sa kahapon, habang nagapauli na sila sakay sa ila karabaw, pag-abot sa katalunan, daw naulihi ang tinday o kunang bata sang iya karabaw, tinagpundo sila, kag gintawag ang amo nga tinday. Pagliso sang iya ulo nga nagbalikid, dayon man lupok, kag naigo gid ang akong tiyo sa dulunggan. May pila siya sa agtang, pero kibyas lang. Kagabi mo Tita Reg, buenas gid ang iya asawa. Kay sa amusad to kalayo sa nagtiro sa ila, wala gid magbulag ang mga balinis sang amo nga pusil. Kay ti, 12 gid na kabalinis ang isa ka balay ng pusil bala nga ginatawag nga di 12. Tinahulog sila nga duha sa karabaw, ti pagkabati kanday Papa, Mama, kag ang akon mga utod, nagdinalagan sila kag magkadto sa diin naghalin ang lupok. Pag-abot nila sa among lugar, ila na lang nakita ang akong tiyo nga ginasapnay sang iya asawa. Dali-dali nila ginkarga sa duyan kag dalon sa banwa sa diin may hospital. Pero pag-abot nila sa among hospital, patay na ang akong tiyo. Abi mo Tita Reg, habang nagalakat sila, pasan ang among duyan, sige man ang pahid ni Papa sang iya dulunggan, kay didto nagatulo ang dugo. Ginalantaw ni Papa ang iya dulunggan, wala man sang pilas, maliban nga nagapula lang. Ti pagdeklara na sang doktor, ilagin pa autopsy, ginbuka ang iya ulo, kag sa 12 kabalines, 11 gid kabalines ang nakita sa iya utok, kag didto gid nagtipon ang amo nga balinis. So mga 3 ka adlaw, nagpauli na ang akong tiyo, pero ara na siya sa sulod sang kabaong. Kag ang akon lang naluuyan, ang 3 ko kapakaisa nga magagmay pa sa ila, kag puro pa mga babae. Ang subang anong palang katuig, ang ikaduha 3 katuig, kag ang hinipo o kun agot 5 palang kabulan. Ti ako, wala man ako sa mahimo, kay ti mga 8 o kun 9 pa lang ako sa 2 katuig, kag ang nahimo ko, kundi ang maghibi na lang. Tita Reg, tubtub na lang diri ang akon, isa sa madamo nga inagihan sa kabuhi, pero madamo pa ang masunod. Sa gihapon, Boy Negro, sang Guimaras. Budlay kung parte ka isog sa isa ka tawo, kaga ining ginatawag na tima-tima bala, may matumbagid. Kag hindi man nami because ang masuffer ang mga kabataan, especially kung ang tatay amugid ang madimalasan, kag amugid ang matumba.
So kuntani no, ibutang ang tanan sa lugar, ang kaisog ibutang sa lugar, ang bagting sa alcohol, diba? Kung nakainom ka na do, feeling isog ka na, kag feeling mo bisan sinulang kaya mo nga atubangon. So hindi gid manami. Ang natabo iya sa imo dapat ha mangin lesson ina sa tanan nga mga kabataan, whatever nga matabo sa inyo, especially ining mga hulog-hulog sa kahoy, dapat magpanugid-gid sa mga kabataan or sa mga ginikanan. Kaya di nyo mabalaan basi kung utok na ang naapektuhan sa inyo, kag ang iban hindi bala muna nga naga buloktot ang likod kay di wala nakahibalo, wala gin pabalo sa mga ginikanan kung ano ang nagkalatabo sa ilan, nahulog na gali sila, no? Di kung kaisa too late. So sa mga kabataan dira nga nagapamati subong sa mga ginikanan man, kinahanglan i-oftenly remind ang mga kabataan kung ano man, no? Ang mga nagkakalatabo sa ila dapat manugid-gid sa inyo kag hindi pagtago-taguon kay sa pila ka adlaw basi kibot na lang, no, kung ano na ang mangin resulta sina sa mga nagakatabo nga wala nyo nahibaluan, kagulpi na lang kibot ka mo ay nga nag-amuning bata ko. Salamat gid sa imo Boy Negros ng Guimaras for another story nga gin-share mo diri sa KLP. Alas 2:35 ang aton nga oras, magabalik kita with the story of Toto Max ang Barotac. This is Tita Regine and this is KLP. Magabanang balik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalaw. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag Second story na kita, nagikan kay Toto Max ang Barotac Viejo. Dear Tita Regine. A blessed day sa imo tita, kag sa tanan nga tagpalamati isang Bombo Radyo. Yari naman ako liwat, nagabalik, agon magsaysay sa mga istorya nga nagkalahinabo sa akong kabuhi. Tita, umpisahan ko ang akong sulat sa akong journey sa grade 11. I chose the HUMS or HUMSS strand. Ginhagad ako sa akong pakaisa to take the exam for STEM. However, tita, ang pagpati ko sa akong kagalingon at that time slowly faded. Gani, wala ako nagpadayon sa pagkuha sang STEM strand. Kay super mahina gid ako sa math. By the way, tita, I really enjoyed my vacation in San Rafael during the summer break. First day of school. Grabe gid tita,
ang excitement nga ako nabatyagan sang first day of school. Do hindi ako makapati nga makita ko naman liwat ang akon nga crush. Hums A ang akon nga nangin section. Tita, first day of school pa lang, sa pag-introduce yourself pa lang, nagabaga-baga na gid ang akon nga confidence. Almost all the teachers were surprised and they were amazed. Nami man gid tita, ang first day of school. Tungod ang akon best friend since grade 1 sa elementary, nangin classmate ko liwat sa grade 11. Sa first quarter, gin-enjoy ko gid kay damo challenges. Kay nangin exciting gid. Dugangan pa sang amon advisor nga si Ma'am Jessica, small but terrible. Grabe gid siya magpalangga sa amon. Kag grabe gid siya mag-care sa amon. Second quarter. Sa second quarter, tita, diri na nag-level up ang kabudlayan because there were many sports events nga gin-host sang amon school, ang Barotac Viejo National High School. Super busy gid kami. Kag during that time, may defense man kami sa EAPP, so stressful, pero masadya man. Kapin pagid kay teacher namon si Ma'am CM. Super humorous. Her humor is always giving, yet she is terrible in a good way. Grabe gid siya magpa-spelling. Ang iya nga short quiz, hindi gid matawag nga short. Damo ang nagkakairita sa iya during that time. Isa na ako. Ha ha ha. Pero along the way, little by little, I learned to admire her as a teacher kay super passionate gid siya sa pagtudo. I love her personality so much. From being the beast of my academic life, she became the woman who helped me carry my problems. Her humor made me smile and forget my worries. That's why, sang third quarter, second semester na, I was really sad kaya hindi na naman siya among teacher. Ang iban kong classmates were happy, but it was the opposite for me. I asked myself, can I survive my academic journey without her joyful class? Hindi ini pagiging sip-sip, ma'am, pero love you gid, Ma'am CM. So first quarter, tita, nalipatan ko isaysay nga thankfully, by God's grace, nangin with honors ako. Then, sa second quarter, natabo gid ang akong goal, nangin with high honors ako, kag nagapanguna pa sa klase. This is all because of God, who gave me wisdom and guides me when I need Him. I may not be perfect, but I always feel His love. Ginapasalamatan ko man ang akong nga family, ate, kag papa, kag ang akong best friends nga Sanday Ki, Denica, kag Rian, whom I also call my family, upod ang Carbogetis, akong circle of friends sa Hums A. They are always there to listen whether I am happy or sad. Dugangan pagid ni Mamonet, kinakaya gid ang tanan nga problema. Thank you guys. Subong nga Christmas vacation na tita, nag-celebrate kami upod ang akon utod nga si Ate Cute. She is currently staying here in Barotac because may work siya sa isa ka delivery company. Ang isa ko naman ka sister, si Ate Kakay, nag-study sang nursing in Cavite. Insert ko lang tita. So nag-enroll siya for nursing. Grabe gid ang hardships nga na-experience ko. I was the one who processed her documents here in Barotac while she was already in Cavite. It took me 3 days to complete everything. Electric bills, barangay requirements, kag certificate of tax exemption ni Papa sa Zaraga. Nagpa-notarize man kami sa PAW agud makalibre sa bayad. Thankfully, tita, bisan wala siya na dayon sa Philippine Women's University because mas dako ang scholarship coverage sa St. Therese. She chose to study there. It was a practical decision and malapit man ini sa balay sa akong tita kundiin siya nagstay. Madamo gid tita ang mga nagkalahinabo sa akong kabuhi.
Christmas parties, blessings, celebrations, unexpected friendships, research cramming, impromptu speeches, kag unprepared role plays nga naghatag stress pero nagtudlo sa amon sang kahulugan sang cooperation. Currently, tita, I am enjoying my Christmas vacation by taking care of my nephew, Ace. By the way, tita, insert ko lang, I have a new crush. Ginuntat ko ng akong paghigugma sa akong greatest crush kaya it was no longer healthy. I affected her peace of mind and privacy. One reason is that I became too makulit with her. So, in order for her to be at peace, I let my feelings fade. Thank you for the memories and inspiration. It was for everyone's sake. Now, tita, may new crush ako, pero admiring from afar na lang. Classmate ko siya. Ang sigurado lang gid, babae siya. Malawig-lawig na gid, tita. Ang akong sulat, pasensya gid sa akong mga typographical errors. Madamo nga salamat, tita. Sa tapos nga bahin, mang-greet lang ako. Congratulations sa akong mga hinablos sa Day Joanna Miranda kag Zandra Amo for passing the licensure examination for professional teachers. Kag kay Manang Francine Atadero, congratulations man sa imo. We are all proud of you, amon mga LPT. Kag sa tanan nga tagpalamati kag tumalanaw, Merry Christmas kag Happy New Year. May we all appreciate the love of God. His love is unconditional. May we all remember the true meaning of Christmas. Naway mapuno ang ating mga puso ng love, joy, and hope. Padayon. Madamo yun nga salamat, tita. Ang tagpadala, Toto Max, Sambarotac Viejo. Thank you very much gid sa imo Toto Max for updating us on what's happening sa imo nga kabuhi, especially sa imo nga pag-eskwela. Congratulations from with honors to with high honors. Go, go, go lang gid. Carry yan. Salamat gid. It is now 2:46 in the afternoon. And diretsuhan ta ining sulat ni FNB sang 4th District. Dear Tita Regine, it's been a while since my last mail. I want to greet you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Tita, how many times I tried to make a comeback letter to you, but I always failed to do it. Before I proceed to my letter, I want to give a shout out sa akong mga fellow co-letter senders like Lola Amparing, Lolo Dencio, Ma'am NB, Jesusa, Ningne, Lavender Mom, Mia, my Facebook friend nga si Toto Max, and to many others pa nga classmates ko sa imo, tita. FMB ni, sang 4th District. Tita, ang akon iga-share subong, sari-sari May about sa school, my pets, my classmates, and many more. Susuguran ta with my babies. Tita, I don't know how to start. Maybe I'll just start with my pets. I have 2 cats. Their names are Marvelous and Ian Kim, also known as Velvel and Yan Yan. Si Yan Yan, manog 3 years old na this coming January 16. He is not a jolly cat, but a serious one, tita. Si Yan Yan ang nagbulos kay baby love ko nga si Genjo, tita. Genjo was my very first ever cat, but he died in an accident. Nabungguan siya, tita. Grabe ang hibi ko pagkadula ni Genjo. Actually, tita, nahadlok pa na ako sa kuring sang una, kay hindi gusto ni mama nga mag-uyat ako ka kuring, kay ang balahibo. But Genjo changed me. He makes his first move towards me. Nagpasabak siya sa akong, tita. Tapos sa muna to, naging close na kami ni Genjo. Since then, maskin matulog lang na siya sa akon pa na siya gatulog. Pero kung ara si kay Kay siya gapasabak. Dumduman ko pa sa may galabay di nga malunggay pandesal. Layo pa na si Manong Pandesal, gadalaga na siya. Kilala yagali ang tingog ni Manong Pandesal. Kay adlaw-adlaw gaagi di si Manong.
Tapos ginatagaan man siya gali ni Manong kapandisal, kay nagasaka gali siya sa motor ni Manong. Mga 1 week nga wala kaagi si Manong, ginpangita iya si Genjo. Kay naanad siya nga ginatagaan niya. Ginsabat ni Mama nga nabungguan. Hambal ni Manong, ahay, kanugon, kanami pa to sa iya. Almost 2 or 3 weeks ako nagmukmuk. December 12, 2022, when Genjo died, and January 16, 2023, when Yan Yan came into my life. But Yan Yan was not a replacement for the space that Genjo left. Like what I mentioned earlier, tita, nonchalant gidya si Yan Yan. Unlike bala kay Genjo, nga nagahampang-hampang pa ya kami, pero okay lang, tita, maskin may pagkasuplado si Yan Yan. June 27, 2024, when Marvelous came in, hala tita, doon nakita ko liwat si Genjo, kay orange man to daan si Genjo, tapos si Velvel amuman, una-una gani, hindi pa mag-amag si Velvel sa akon. Mga November sang last year, tita, nagkakakibot ako kung aga, nga nagawangal siya sa gwa ka muskitero ko. Ginapabugtaw ya gali ako, tita. Tapos since then, aga-aga yan na ako ginapukaw. Month sang May this year, sang nadumugan siya sang pangayaw nga kuring, tita. As in, malalagid ang pila siya sa may tingkoy dampi kung sa tawo. Tapos nabagnos guro ang iya nga kamot sa semento. Doon na wayway gid. Tita, I asked sa page ang gina-follow ko nga vet kung ano bala ang bulong. Ti maayo kami nagsabat nga amoxicillin. Ti ginhambal ko kay Kay. Ti ginbutangan man ni Kay ang mga pilasya. Kag very vegetarian giniyadaan kay Velvel. Ti kada magkaon na siya, ginabutangan, gina ni Mama utan. So amo to nga bulong kag utan ang nagpaayo sa iya. To my baby love Genjo, I miss you and I love you so much. Don't worry, baby love, you're always in my heart. Kamo ni Ken Ken. Si Ken Ken, tita, utod man ni Genjo, as in utod gid bala. Isa lang nanay nila, kaso si Ken Ken manghod kay Genjo. Same story man sa magulang niya, tita. Nabungguan man siya. Ken Ken for Kenneth, tita. Ngalan sang crush ko na, tita. Ginsunod sa manghod ko ang Kenneth. Kung si Genjo pure orange, si Ken Ken may white nga samay. May isa pagid gani nga kuring, nasapuan lang to ni Papa sa krasada, nga wala na siya kabuhi. And his name was Star. Tita, I didn't treat them as pets, but as my babies. And for the two that's still on my side, I love you so much. Yan Yan and Velvel ko. Next, my classmates and my journey on our online class. Tita, diba, I mentioned in my last mail nga nag-moving up lang ko pero wala ko kakadto sa school namon. And that was my first time to see my teachers. Kag amo man to gali ang first and last time ko nga makita ang among nga ALS director. And at the same time, our advisor, si Boss Ne. Kay pagka month of May ata to, sa nabalitaan namon kay Tito Guard, nga nag-resign na siya. Mga August ata to sa nakita ko nga she's in Texas. We didn't lose our communication. We keep on chatting if she's okay, and she'll reply to us that she's okay there. Mailang gani, tita, kay nagkadto kami sa moving up. Kung wala, why ko nakita si Ma'am Ni. Mga month man to sang May, sa nagpangita pa kami additional nga scholars. And I remember the friend of Kay nga si JMD. Una, hindi pa siya. Kaya gusto niya tani magbalik sa regular school. Tinagahulat pa man to siya sang results sang ALS. Tiyambal ko, apply ka lang bala. Kaya mo na. Nag-apply siya. Mga first weeks ng July, nagwa ang results. And luckily, she passed the exam. Subong tita, grade 11 na siya. Hams nga strand. Ang ginpili niya. Kundi duwa na kami ang school sa international school. Ambo tita, kung first sem bala, do ginatamad ginaiya kami. Tapos kung finals na, dira na kami mapaspas tuon. Tapos sa mga first week of our classes,
may ma-chat naman na sa akon kung may screenshots ako. Di as a help to them, I answered yes. Wala lang sila kapangayo sa akon ato sa month of September nga permi di brown out sa amon. Hasta subong wala na may chat sa akon nga mangayo screenshots. Makasulod ako sa online class pero gadulot-dula ako tita, kasayang ka-load ko. Maayo lang, understanding man mga teachers namon. Ako naman gapangayo sa ila screenshots ta eh. I also mentioned in my last mail that we have a classmate that's working abroad. Subong grade 12 kami, hindi na gid siya katika-tika ta kay nagbata liwat amuya. Ti kami na lang na ni Gov ang gabulig sa iya. Hindi panitani magpadalagan si Gov last elections namon. Galing ging kulit ni siya namon nga magpadalagan. Ayun, tumakbo, nanalo at naging governor namon. So balik kita anay kay manang JB. Midterm pa lang, gahambal na siya, nga dumauntat na lang siya, kay ang tulog niya 5 hours lang. Pero ginambalan ko siya, nga dalhi na gid lang, mauntat ka pa. And we promise to ma'am ni, nga no matter what will happen, we will continue, kag magapang tagid ini. Thankfully, tita, she listened to my advice. Final siya gani, ako nag-answer, galing 6 subject lang natapos ko. Pagkatapos ni Manang, si Gov RA, siya naman ang naghambal, nga ma-stop siya. But he also listened to my advice. Si Kay naman niya tita, may ginsabat nga classmate ko, kay nagwangal ko to nga may nag-copy-paste ang answer ko sa physical science. Yambal ni Manang JB, amo, gid man na si JES, kay ginhimo yaman ni kay manang JB sa grade 11 pa lang kami. Ginbiragid siya ni Kay tita. Hambal ko kay Kay, babay na lang bala kay kami ginaihalin grade 11. Tito mahibi ako tita. Hambal ni Kay, babay man kuya bala. Wala may mahimo si JES sa iya eh. Ginisla ni JES answer niya. Subong tita, galuksa si manang JB. Subong, kinapatay mama niya sa December 26. Tingin pamangkot ko si Gov, kung mapuli siya, habang ni Gov, basi eh. Sa nabalaan ko tita, nga napatay mamaya, I messaged her immediately. Hambal ko, pakabakod lang ng condolence kid. Next episode, my beloved family and friends. Last July, I discovered an app that I can generate some pictures of ours. Kadami matapos ako, ginapost ko na sa FB ko. Tida mo ang gabilib sa mga himo ko, may ara nga ako, si Owa Ena, kag Owa Warling, may ara pagid nga kami nga pamilya, mama, papa, Kay, JC Liit, kag ako. It serves as our family portrait, pero ang pinakababorito ko gidya, ang apat kami. Ako, si Kay, JC kag Liit. Until one day, someone chat me saying that she would like me to create a family portrait of her sister. So ginimiuan ko siya tita, and thankfully, she was satisfied with my works. Hasta maestra/lola ko nga Ma'am MP, nag-ask kung ano ginagamit ko nga app. So I told her what I am using. Kanami, gid ko niya sa akon mag-edit, hambal sang asawa sang pakaisa ni mama nga si Tita E. Nagpahimo gid siya sa akon. Sang picture kag lola ya nga picture kay ipa-frame ya. Hasta ang maninay ni Kay nagpahimo man sang ilang nga portrait sang nanay niya. Satisfied man siya tita. Last December 21, nagpuli sa maninoy ko halin sa Hong Kong. Si maninoy ko nga ini Tita Reg, college friend ni Papa. And I considered him as my second father. Kaya I considered myself as his firstborn. Si maninoy gid ni sa una nagpa-spoiled sa akon when I was a kid. Hasta man subong, spoiled ko gihapon sa iya. One chat away ko kay maninoy, ara na dayon. Katawag lang na di magulang niya nga inday, ang kwarta mo di, ipakuha na di kay papa mo. Or inday, ang bugas nyo di, ipakuha na di kay papa mo. Ang band to namo ni maninoy, hindi basta-basta. Sa Saudi pa lang si maninoy, spoiled na ako sa iya. Ika-7th birthday ko gani isang una, ara si maninoy. August 15 siya nagpuli, di pagka August 16 birthday ko, diretso kami sa bakery.
Ga-order si Maninoy cake para sa ihada niya. August 17, nagpabaybay kami kay Maninoy Mantugasto. Isang Father's Day, gani, ginhimuan ko siya card, nga hakwat ki ako pagbunyag. I am so blessed to my Maninoy nga ni tita. I love you, Maninoy. Thank you for everything you gave to me. Wishing you good health, prosperity in life, and all the love with Maninoy. Belated happy wedding anniversary to you and Maninoy. So, tita, I have to close it now till my next meal kay do kalawig na gid. Hugs and kisses to you and to my fellow letter senders. Ikaw na lang bahala mag-correct kung may mga sala. Okay? Salamat gid sa liwat, si FNB, sang 4th District. Salamat gid FNB for mga letters mo naman, no? Diri sa KLP. I hope tuloy-tuloy naman ang liwat mo nga pag-share sa makasaysayan mo sa among ginaya basta estudyante, no? Tamo mga stressors, so permi lang stress, pero sige lang, enjoy lang at the same time. And it's good that you're helping also ang iban mo nga mga friends, so be an inspiration to them. Good luck sa imong mga studies. Salamat gid sa imo FNB sa 4th District. Mga kabombo, open kita sa pagbaton sa inyo man nga mga istorya dira. So feel free. Bisan ano oras, pwede maka-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa atong liwat, ng New Year's Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy Mga kabombo, 3 days na lang kag New Year na. Magasunod na ang inyong mga paborito kag ginakalangkagan. Looking forward sa mga dramas every afternoon, I'm sure. Naga-look forward gid kamo sa Kaytuyang Ermitanya Provincial Jail kag sa Dear Diary. So enjoy sa sining mga programs. Thank you so much for being there and for listening every Monday, every day from Monday to Saturday sa sininga programa, kahapon lamang program. Balikay kita buwas sa mga more interesting nga mga istorya kag mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. And by the way, sa kay Mansay, sang kaingin, yes, nakita ko na ang duwa ka letters nga wala tagali na basa, no? Supposedly sa November pa ato, kay siling mo every week. So may duwa ka letters kita nga na miss out, wala ta nabasa, but gina-schedule ko na. So bantayan mo lang. Anyway, salamat gid ha for taking this to my attention, bringing this to my attention. So mga kabombo, balikay kita tomorrow sa gihapon ninyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.